Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City 1. Mayang gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. Easy. Aksyon Radio sa Bacolod. Weather update. Antes pa naman ang tanan, senaryo na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Gani Republika sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, maayad nga gabi. Mayang gabi Action Brino kag sa aton mga listeners, idol kong naton lakat sa aton nga tiyempo sining gabi. Lunes kita karon Agosto 31 tuig 2020. Akot sa kay Bagyong Julian. Klasifikasyon niya typhoon ini siya, no? Typhoon. Pabilin ini siya sa baybayon sa dira sa babaw sa Philippines Sea kag malayoon diyan sa nga makaigo pa sa sang landmass. Wala siyang tropical storm warning signal ginbatak kag si Bagyong Julian. Ginabana-bana nga magagiho lang lamang ini siya pa naaminhan o kung naaminhan nakatungdan sa sining gabi kag magapabilin nga malayo siya makapuntariya abi sa landmass naton o kung makalandfall kag ini siya gina-forecast ang pag-asa nga ma-exit ni siya sa aton PER o kung Philippine Area of Responsibility. Magagiho ini siya o kung maagi ini siya sa tunga-tunga sang Miyako kag Okinawa Island sa Ryukyu Archipelago dira sa southern Japan karon sa gabi o buwas sa kagahon kag makalabot ni sang iyang ginatawag naton nga peak intensity o kung ang iyang pinaka-maximum nga kabaskugon karon nga gabi o kung buwas saga so wala siya epekto di sa aton. Ang iyang lokasyon subong aray siya mga 700 kilometros na sa naminhan na sidlangan o northeast ng Basco, Batanes. Ara na siya sa 24.2 degrees north, 127.4 degrees east, mga 0.8 degrees north na lang ang hatako niya kag magwa na siya sa aton PER. May ginadela ini siya nga kabaskugon nga hangin kapin sa 155 km per hora nagamadlos ini siya masobra sa 190 km per hora kag ang dalaga niya sini padulong sa direksyon na aminhan nakatungdan sa sulod sang 35 km per hora. So dako untan sang makagwa siya sa aton nga para sini nga gabi, no? Ang habagat o kung southwest monsoon naman nagaapekto sa sentral kag sa nabagatnan sang Luzon. Okay. Ari komplementar naton ang forecast naton ang rehiyon sang Ilocos, kaprobinsyanan sang Zambales kag Bataan. Apektado sila magalumo ng ilang kalangitan may lapta-lapta inyo pagtupa sang ulan.
pagpanagoob nga tuga ini ni habagat o kung southwest monsoon ginaugdan man ni Typhoon Julian. While ang Metro Manila kag sa iban man nga bahin ang atong lungsod padayon nga may pag-uom-uom ang aton kahawaan hasta nga magalumon ang aton kalangitan nga may naligwin ini nga mga pagulan alin iniya sa habagat o kung southwest monsoon kag localized thunderstorms, no? May arang nga kasarangan hasta may pagmadlos nga huyop sang hangin nga may direksyon nakatungdan pakadto na bagat na nakatungdan kung west southwest nagaapekto sa naminan sa Luzon kag may magahalin man sa nabagat na nakatungdan o kung southwest naga-influensya naman sa iban nga bahin sa Luzon nga may kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan. Diri sa aton sa Kabisayan kag Mindanao, sakop kita sa Western Seaboard sa Kabisayan, may arang nga mahinay hasta sa may kasarangan lamang nga huyop sa hangin nga magahalin ini na bagatnan pakadto na bagatnan nakatugdan o kung south to southwest nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Okay. Kag west diri sa aton, partikularmente sa aton probinsya, may pag-uom-guom sa gihapon ng aton kahawaan hasta nga magalumon ng aton kalangitan nga may dala ini naligwin nga mga pagulan naton mabatyagan sa kabugusan sa aton probinsya sang Negros Occidental laki po ng syudad sang Bacolod kag mahinay hasta sa may kasarangan lamang nga huyop sang hangin magahalin ini sa nabagatnan pakadto nabagatnan ng katungdan ang maga-impluwensya sa kabugusan sang isla sang Negros nagapabilin lang niya sa gihapon ang kondisyon sa atong kadagatan nga mangin makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagdulod-agyo sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Ang taob karon alas 11:15 alas 11:35 sini nga gabi, no? Ang takos siya .9 metro ang kadalubon. Ang hunas magabalos alas 3:49 karon sa kagahon sa takos nga .6 metro ang kanabawon kagalas 5:34 sinya hapon. Nagtunod siya ring adlaw magabutlak naman siya alas 5:35 buwas sa aga. Ari kita 26 degrees Celsius o 38.8 degrees Fahrenheit. Amo ni kabugusan sa atong lakas ng tempo. Kini nga gabi action right. Aside kay Julian, Sir Gan, may nagatika-tika na ba nakiti buwas September na do mo man nga mga bulan gid nga daw sako malinusot sa mga bagyo, Sir Gan. Siya inang sagwa sang aton par na mataan ini siya sininga hapon. Dito man siya gyapon sa extreme northern Luzon, no? 2,550 kilometers east of extreme northern Luzon. So malayo kag wain laging butang ang coordinates, way man siya epekto gyapon sa aton di. 2,550 kilometers east of extreme northern Luzon. Para man na isa sa Philippines sa gihapon. Basi magtabuay ni sila o kung magbutugay sila ni Bagyong Julian. Kabay pa nga di lang magpulo pwersa, no? Sir Gan, salamat may gabi. Okay, thank you. Yes, sir. Yes, sir. Thank you so much good kay Sir Gani Republica mga kaaksyon sa Provincial Disaster Management Program Division. So far palibot na matulot tawhay subong labi na gid nga si Julian nagaamat-amat naging mangwa sa aton sa Philippine Area of Responsibility. Pero hindi naton mapugnan sa amo sini mga binulan hasta gini mag-Disyembre si bagyo ba o kadamo diri sa pungsod Pilipinas mga kaaksyon. Ara pa lang kita sa letter J pa lang ti kadamo pa sang kablokang ang alphabet na nibala daw ginaubos yun mo. Pero ti mga muyo lang kita makaaksyon nga ara lang kita sa mga kahimtang way isang mabaskog nga bagyo nga magasulod sa subong nga tuig 2020 sa bisan sa palaubuton pa bagon may pandemya pa kita Sa mga utod naton nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay kilid sang kasubaan kag kabekasan. Alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Antes pa naman kita formal nga magaumpisa sa aton sini nga pagpangalaga ng aton sini pagpangamuyo gida sa mahal nga Ginoo tandugon sa iya sini mga kamot kag dugo mga kaaksyon haplasan kita
nga mapaiway kita sa naman nga sa isang disgrasya o bayan ang aton sila nga pagpangalagad. Kamay pa nga buligan ng aton sila mga frontliners, labi na gid subong nga naga-celebrate kita sang National Heroes Day mga kaaksyon, plus nga ayuhon ang mga nagbalatian dulaon si COVID-19 na makabalik na kita kuntani sa normal sa bulig sa aton sinimahal nga Ginoo. Action Radio Philippine Standard Time, la 7:09 na sa aton nga pagpangalagad subong adlaw Lunes, katapusan nga adlaw sang bulan sang Agosto 2020. Sa Agosto 31 na kita. And buwas nga adlaw tika-tika na kita sa bulan sang Setyembre, or sa ning Pasko nga palabuton kag bag-ong tuig. Mabatyagan tayhan ang ginatawag naton inabalang pag-umpisa sang mga bulan sang berber nga ini. Makita na ito na mga kabataan nga nagabaligya sa mga kilid-kilid. Pagkatapos makabati kita sang kabataan iya nga nagakinanta sa kilid sang dalan, nagakaroling, makakita pa ayhan kita sang mga Christmas tree or mga Christmas decor sa aton sila nga puluyan. So maybe siguro medyo mabulubudlay sa mga panahon, pero tinguhaan naton nga make it normal lang gihapon ang sitwasyon ta. Despite sining COVID-19, let us try lang gihapon nga ara lang gid sa sitwasyon nga daw ka okay lang gihapon sa aton, bisan nagkuan kita nga pinalagyok sa mga ibang nga kilala bangod sining COVID-19. Not that literal nga nagapinalagyok, kundi nagadistansya kita mga kaaksyon, no? Hindi ta magpapiktogin mayo siring kay pandemic mga kaaksyon ining si COVID-19 kay kung mapapiktogin kita diri nagatukar ang aton sini nga anxiety iya o kun aton sini nga kahadlok do gahuna-huna ta, stress ta katama kon anong himuon ta. Ibutang tagapon nga ara lagi kita sa maayo nga kahimtang mga kaaksyon. Anyway, sa monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards, ini ang Aksyon Radio Bacolod. Sa balita, sa aksyon. Bukas naman ang aton sini nga Facebook page pagya sa actionradiobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamo to kay maka-monitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account diri follow la Aksyon Radio Bacolod Official. Sa mga texters naton yaring numero 0938225517. Sa aton sining mga naga-view dira sa Facebook Live, bisita lang kamo sa comment section kay hatagan ta na hustisya karon dugay-dugay. Aksyon Brian Borden, Aksyon Firing Line. Hope na nakita, on board na, Top-9 ang tak na siring gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano bala mga nagalinagumbang nga balita sa aton siring pagpangalagad? Sa balita lokal mga kaaksyon dito sa San Carlos, iya may isa ka puloy-an nga tuyo kon tani sudlon sang ginatudlo mag-hold up o kon may kaakig siya personal na luthangan sang tagbalay patay. Porte na pinatsanay, no? Samtang tong patay nagkalasapwan sa syudad sang Bago, tinilikdan nga simana, nakilala na sila, no? Taga Barangay 35 diri sa Bacolod kag Barangay Villamonte. Bacolod City Police Office, wala sila sang record kung ano man ang estado. Siring duwa nga nagkalamatay, diri may mga record bala sila, drugs, kinawatay, ano mga sala nila sini. So far, hambal sa police station number 1, kag police station number 2, so number 4, kay taga Villamonte atong isa, hambal yun, mas law recording ang malain. Aksyon Firing Line. Sa ibang nga balita maka-aksyon sa local check tamanig karon, kay kahapon na interview naton diri ang pinuno sang Disaster Risk Reduction Management Office sang syudad sang Talisay. Ini may connection sa isa ka Facebook post maka-aksyon nga napatay ang isa ka lamharon nga lalaki bangod sa pagpamalibad sang ambulance nga wala sang gasolina. Sa syudad ini sang Talisay, pero may pagpathag diri karon ang ila sining pinuno dira ang officer in charge sang DRRMO sang Talisay kun nga wala sang ining connection sining wala gasolina nga may bag-o man gani nga duwa ka mga ambulance nga naga-parking sa atubang sang ila opisina. Aksyon Firing Line. Ipaathag tani karon kay para man sa benepisyo sining mga tawo nga naga-duty dira sa DRRMO kag sa Silay government mga kaaksyon. Aksyon Firing
firing line. I-check taman karon ang mga balita with action Marlon Hinovia sa Provincial Capitol kay sining nga hapon as of 4 o'clock mga kaaksyon. Mga dila nga mga inoras liwat nga nagpirma na naman sa panibagong executive order si Governor Lacson sa pagpalawig na naman sang General Community Quarantine sa Negros Occidental umpisa buwas nga adlaw tubtob sa 15 sang Setyembre. Ano bala ang mga panibag-o sina diri? Pero kung mag-MGCQ kita daw mo malang gyapon no? Check taman karon kon pila ang nalabot sang probinsya nga na swab test mga kaaksyon sining target nila nga 5,000. Nalabot bala nila ini? Kaya diri sa Bacolod, ara lang sa 4,300. Action firing line. Masobra mga kaaksyon. Anyways, bisan way nalabot, kay basi sila man niya ang asymptomatic, dira nga may ara sang ginasuspitsuhan nga may COVID-19. Ati, way tamahimo, mas may mga nga jutay lang. Ang iban guro, ubos ka mo tanan sa swab test na, kung iba na nago da. Action firing line. Di magpulo pa nago, kay kadelikado, sili pa swab test din ka mo mga kaaksyon, ano? Action firing line. Kagang iban pa nga mga balita karon ni Action Marlon Hinovia gikan sa syudad sang Ocon probinsya sang Negros Occidental. I-check taman ay karon mga aksyon iring sadya nga bombahanay karon diri sa syudad sang Bacolod kay Councilor John Gamboa Jr. Actually naka pariser na siya sa interview tonight mga kaaksyon regarding sining ini balang pagbakal sang plano nga pagbakal. Way pa nabakal niya. Plano proposal pa lang ini sang City Health Office nga magbakal sang ginatawag naton vitamins para sa mga COVID patient. Daw nagsululubra ang presyo diri kon si Gamboa ang paghambalon. Kaya ang presyo ni Gamboa do ara lang sa tag 300 plus pero ang proposal to sa may City Health Office 2,500. Action firing line. Do kalayo gisang distansya na do 5 ka kilometro kag tunga. Pero check tanay karon kay kabalo ka may mga pagpaathag di karon si Vice Mayor Elcid Familiaran mga kaaksyon. Magluwas gali sining vitamins nga ini may iban pagid nga mga items galid mga kaaksyon diri nga natalupang ni Gamboa nga daw nagalalapaw man ang presyo man. Action firing line. May mga face shield pa di gali mo no face shield, may laptop, may kung ano na lang ang mga items sabi pa explain karta di kay Gamboa karon de. Action firing line. Sadya sang obra mga kaaksyon diri sa Bacolod. Amo na yung pandemya nga ginatubang tang binantayanay kag alleged nga ti basi pa lang badayon ang binaklanay kag palapaway presyo mo mang ay susko. Action firing line. Pero way pa rin na bakala proposal pa gid lamang. Pero ti ang budget sini ati ginaprepara naman kun tani sa syudad sa Bacolod mga kaaksyon. Gin-question ni Kwani. Imagine mo na, gina-question man rin ni Gamboa gani ang 113 million supplemental budget mga kaaksyon ba? Ti kwarta inisang publiko. Sige, ang iban nga balita mga kaaksyon, liquor ban kag temprano nga curfew posible i-lift na suno kay Vice Mayor Familiaran. Kag karona ang HQ pibla ang home quarantine pass nga patuman plano ipatuman diri sa syudad sa Bacolod. Ako di ko gusto nga ipatuman na gid. Although nga may nagalagaw na subong distribution sang mga Q-Pass card pero tiway pata EO Dira kita masandig sa EO ni Mayor Bing Leonardia kung ara na gid mga kaaksyon. Pero ara na may mga Q-Pass na nga ginapang distribute sa tagsa-tagsa ka mga puluyan. Kabalo ka kung isa may atras abante man kung kisama. So, umpisa ini Setyembre 3, Tobtob 15. Bantayan tayo ni kay Porte man ang batikos ng iban nga publiko. Sini? Action firing line. Ang iban nga mga balita karon plus tarta sa aton sa nga pagpangalagad. Action Brian Borden. Action firing line. Mang lugayawon ko to anay mga balita sa nasyonal ha. Jutay lang ni maka-aksyon ang balita sa nasyonal. Subong adlaw tigin na panginbulahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang tanan nga mga frontliners sining COVID-19 kaya nagasaulog ta subong sang National Heroes Day mga kaaksyon ano. So ginpanginbulahan niya bali Duterte dire siya adlaw-adlaw kita tanan pwede makabig nga mga hero magbinuligay kita. Amo man si Vice President Leni Robredo panginbulahan lang o kon ginpanginbulahan man ang mga frontliners kag iban pa
nakatutok, nakasentro ang panginbulahan sining duha ka dalagko nga mga official sa Pilipinas sa mga frontliners subong sang pungsod Pilipinas. Action Firing Line. Sa iban nga balita mga kaaksyon, ining kulo pangutkot bala sang tibod o kon Bulawan dito sa Davao City kon Davao del Norte mga kaaksyon, may apat iya nga nagkalantampukan mga 60 katapak ang tunnel nga ginkulukot-kot nila, nagtaklob sila tiasta subong duay pagyapon makitaan ho. Action Firing Line. Ang ini nga mga tao kon tani daw kwan man ang tani basi pa lang, no? Basi pa lang makakutkot tibod kag mga bars da bala. Kadikitilan tawahon nagkalatakloban sa subong way pa makitaan. Halalong gid. Sa iban nga balita makaksyon, sinimat tiniyon si Presidente Rodrigo Duterte makaksyon nagpalayag o nagpaandam sa mga rebuilding hubon nga daw akig na gid siya kaya daw kabudlay gid man kuno sulbaron ang insurhensya diri sa pungsod Pilipinas habang niya ubusay na lang tani persa. Ano naman ay hanang plano niya? Basi maglinupad na naman yung mga Philippine Army sini kung ano na lang. Kaya dito sa hulo-sulo to lang nga pagpamumba bala. Galikid diri sa atons Negros Occidental do katawhay man di sa aton ha. Dito sa hulo-sulo lang at may may kapid to nga blast na ligad to nga adlaw na 15 patay to 75 to ang nagkalapilasan. Action Firing Line. Si Presidente Rodrigo Duterte nagkadto to sa hulo-sulo mismo. Pag abot niya dito makaksyon ang ginhimo niya nagtuwad siya, no? Nagtuwad si Duterte, pagtuwad niya nakibot ang kadaman Gali kay naghalok si Presidente Rodrigo Duterte sa simento mga kaaksyon nga dira nagluntad ang pagpamumba. Grabe si Presidente Rodrigo Duterte, no? Ginhalokan niya tong semento wait ta kabalo kung ano to tanda sang ano dira. Pero gintawag siya ni Cayetano, gindayaw siya ni House Speaker Alan Peter Cayetano ang ginhimo ni Presidente Rodrigo Duterte mga kaaksyon. Siya sign kuno sa pagpalangga niya sa Pinoy kag sa pagpalangga man ni Presidente Rodrigo Duterte sa mga kritiko. Action Firing Line. Sige, subong may naga-viral na naman sa social media. Isa ka chubby nga babae. Gin-edit niya ang litrato Action JM. Si Presidente Rodrigo Duterte, ginbutangan niya damog sang ido while nagahapa. Babae, di ba, no? Ay, maning sobra-sobra naman nga pagkritisar bala. Kita mo na ng kalanaan sang ido, may feeds blahaw, na dira iya gin-edit niya, ginbutangan sa dalom, nga ang resulta, si Presidente Rodrigo Duterte daw gakaon sang pagkaon sang ido. Action Firing Line. Sobra-sobra na naman. Ang Presidente, gani nagapakita na gani isang sa tawo, plastic man ina o kon hindi ang ginhimo ni Presidente Rodrigo Duterte sa paghalok sa semento, dapat respetuhon ta ina. Action Firing Line. Kaya way ta kabalo yang ang sa huna-una ni Presidente Rodrigo Duterte mo. Way ta kabalo kung anong but silingon sina. Pero sa sign pa lang nga naghalok da siya, literally, makitaan mo nga may ara siya sang kaluoy kag pagpalangga bilang amay, ti mo yagutaon mo iya, butangan mo tayo sang kalanon sang ido, iya nga daw gakaon siya nga daw ido. Action Firing Line. Siling ko may mawawaw naman nimo. Sigurado ko may mawawaw, may mahibi-hibi, kag may mahambal naman nga ginhack ang iya sining account na naman, damo na blang, ginhilabta na naman sa konsino da. Action Firing Line. Dason magkritisar kita, normal ang kritisar, no? Pero hindi naman below the belt, bala nga, sobra naman nga pagkritisar nga, Presidente ta ina. Action Firing Line. Kung hindi ka makontento sa batasan niya, by inyo lang, hindi nyo lang pag-edita, da sang tuman, gidya sakit na gidla. Sigurado ko tonight ginapangita na ning babae digi star ne basi bulakwito na naman ko hindi CIDG NBI. Action Firing Line. Ay sus ko may lang adi kun kasuhan lang ang lain na to kon iwigit gid. Action Brian Borden. Action Firing Line. Ariyo, concern kita sang ining COVID-19 makaksyon kay ang DOH karon ginpangabay ni Cagayan de Oro City Representative Rufus Rodriguez mga kaksyon. Gina-discourage niya ang DOH sa pag-usar sang rapid test na bilang ginatawag. Siya kay doon di siya kuno sigurado.
dapat RT-PCR test na gamiton gid sa mga suspected iya nga COVID-19 patient mga kaksyon o kon mga tao abi suspected person para masigurado siya kay kadamo kuno sa mga companies diri sa Pilipinas nga ginagamitan nila sang rapid test ang ilang sining mga empleyado kag ang iban do hindi giman accurate mo way labot nga ti virus sila makit-an dira hindi man piho sa ibang ginagamit nila ini balik sa trabaho ti basi magpositive la. Action firing line. So ginapangabay yang DOH nga untatan ang paggamit sang rapid test mga kaksyon. At timayo man na accuracy ang ginapangita ta diri hindi kay padasig-dasig lang. Action firing line. Amo na actually mga balita sa national mga kaksyon. Yes gani man regarding sa mga issue subong. Action ang pag-release ang national nga mga figures gabi na maliwat way pasubong. Parte sa COVID-19 blaw. Ara na, yawan ko pangita kagina pa sige pakaronan ko lang na kay gusto taman ma-update bala ang mga tawo sa kwan sining nasambit nga COVID-19. Last 25 Action Radio Philippine Standard Time. Unahon ko lang inya. Kabalo ka diri sa Bacolod mga kaksyon, nagrinabuab umpisa kahapon nga adlaw, naglapta abi ang video ang virtual session or Zoom gurong ano nga basta session sila through online ang aton sinisanggo ni ang panglungsod nga mga konsihales mga kaksyon. Now, ang pinakasentro sini naglapta nga video mga kaksyon ang pagkwestiyon ni Councilor Wilson John Gamboa Jr. sa mga ginpropose nga balaklon sang syudad sa mga departamento nga may ara sang concern kon COVID-19 ang paghahambalan. Action firing line. Isa sa naghatag gid attention diri amo ang pagbakal or plano nga pagbakal sang City Health Office sang mga vitamins mga kaksyon. Sa di natalupangdan diri ni Gamboa nga daw nagapang lalapaw ang presyo. Action firing line. Magluwas sa vitamins mga kaksyon, alcohol. May alcohol gito nga ang isa kuno kagalon daw natupa sa 1,500 pesos sa proposal Pero si Gamboa bag-o na nakabakal alcohol action hands. Ang bili 500 masubra lang. Action firing line. So kung isipon mo daw 3 ka pilo, proklaruhon ta tonight nga ini proposal pagid lamang way pa rin nabakal kag ang budget ara aprobado ng supplemental budget nga ini. So i-check tani karon kung ano gyud sitwasyon sini mga kaksyon. Si Gamboa na lang pahambalon ko sini ara sa linya action an. Okay sige. Si Councilor Gamboa na lang pahambalon ko sini kay magluwas sini may iban pagid nga mga items diri nga kinanglan hibaluon naton nga daw over the bakod man ang presyo. Isa lang action hands. Sige, hanuta. Padayon kabulaga pamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. La City 28 Action Radio Philippine Standard Time. Ari na sa aton nga linya Councilor Wilson John Gamboa Jr. Sir, good evening. Mayong gabi, Brian, Action Brian, kag sa tanan-tanan nga nagapamati, mayong gabi. Aha, salamat gyud sa time sir. Una-una kadamo sa mga items na naton istoryahan diri pero unahon tani sir ano gintong nag-umpisa sinitanan-tanan kun nga anabukaran mo kagin present mo ang imo nahibal-an. May connection sining mga gusto i-purchase sa mga departamento, may connection sa COVID-19 sir. Well, panin na siya, inang requirement ina siya. Kung antes bilan naton i-realign or i-reprogram ang budget sa lain nga bagay, dapat papangayuan nila sang approval. Aha. Ang sangguniang panglungsod, no? So requirement ina siya, requisito ina siya. Now,
Ang role, Brian, sang kunyang panglungsod is to review. Yes. No, Correct. gina-scrutinize ini naton ang mga dokumento, kaga gina-validate naton. And so therefore, I raised the following questions. Kasi ara man ang presensya sang aton nga mga department heads, 4 ka bilog, kang heads sang aton nga city budget office. Okay, so at first glance, ari ang reaction ko, at first glance, siling ko, there is already a glaring, klaro bala kayo nga discrepancy sa mga presyo nga ginhatag nila sa mga items, na nakalain-lain nga items. So, gin-manifest ko, so gin-question ko on the floor, ang mga items siya nga aware ako. Yes. Okay, so siling ko sila, kindly review all the pricing of the items listed. Kaya at first glance siling ko, nakita ko dayon nga kadako sang diferensya. So ginsite ko abi ang presyo sang alcohol, sang nagligad nga si Mana siling ko, nagbakal ko 1 ka galon, ang presyo is only 599, ang inyo din nga presyo is 1,500. Grabe ba? 1,500 ilaya? Yes, ang sodium ascorbate, ang face shield, ang mga laptop, printer, etc. among others. Sige, isa-isa hon tibi anay bi councilor, ang alcohol amo ni siyang 599 sa imo, 1,500 yung proposal nila. Yes. Sa may sodium naman kita ya, pila iniya ang proposal nila, councilor? Ang ilang nga proposal is 2,250. 1,250. Oo, ginpakita ko sa ila ang ako nga ginbakal na sodium ascorbate, vitamin C with zinc. Branded ni siya. Is 390. 390, isa ka box na iya. Isa, one bottle, one box, yes. Isa lang na. Kasi nag-item ni siya mga 24 to 30 tablets mo. Okay. So, kaya kung bakal is only 390. Pero gusto ko lang di specific, dirba sa 2,250, isa ni ka box, or sa sulod sa isa ka box, may ara pagin mga boxes, dira sila nag-base, abi nga gintingob nila, councilor? No, ang normal procedure sina kuan is the one box. Okay. Yes. Kaya itemize ka mo, one box ang pagbakal mo. Pariho gidya sa imo, gidya gali. Pariho gidya sa Ati ako nung bottle lang siya, it was packed in a bottle, but in their case, it is packed in a box. Ay, box nablang, kita mo man na siguro sa picture kung magbakal ka blay, nablang nakakuan niya, naka-sealed. Nakayaya, kita mo na, so may in every kuan may ara na da apat, and then sumahon mo na by tag 24 kung 30 ina. Those are the way we packaged these items. Okay, sige. Dire lang taanay. Tapos, laptop. Ang laptop, mabigin share ko sa ila, nga siling ko, we can buy at 30,000 to 40,000, top of the line na. Okay. Nga laptop at 30 to 40,000. Ang ila is 68,000. 68 ba? Siguro ang 30 to 40 mo, may dala pa niya printer. Gani guro ay na? Ang printer, ang ilang pricing is 28,800. Separate sa 68,000? Yes, separate sa 68,000, but ang siling ko sa ila, ang 4,000 gani with copier and scanner na. Gusto na, so na, ano? Nila, amo na lang ang presyo, pero the best na ginanga brand gani, siling ta is 8,000, 7,000. Ang fee, ano tong ibang ganing item sa councilor? Pasensya, gini ginauna ko ni Simo, kay karoon lang tayo mapamangkutanay pagin. Yes, ati ang isa sa kay Jormery Vargas, ko ang face shield. Ati ang face shield, ang suggested retail price gani, ang ginses ng DTI is only 50 pesos. 26 to 50 pesos. No, 50 pesos. Yes. Maximum, suggested retail price. Yes, so, ang presyo subong sa merkado, nagabalo sa 20 to 30 to 40 pesos. Yes. Pilang ilaya? 100. Ay, kamahal, no? Oo, tiki siling ko, first of all, we have to understand nga this is in bulk orders, wholesale. Ang presyo na isang tani sini is wholesale. Negotiated purchase pagid. Negosyaron mo bla? Ay, negotiated pa hindi na ni final gali? Hindi negotiated yan, hindi na bidding. Wala na kinahanglan sang bidding. Ati daw subong nga panahon ng bidding do alang-alang giniguro, no? Yes, kasi kung ini siya mo pandemic mo. Yes, emergency. Okay, so apart na siya nga ginalaw sa atong gobyerno base sa ano na nga act, Bayanihan Act. Bayanihan Act, o Bayanihan Law, amo na siya. Sa emergency kita. Emergency kita. So, why na kinahanglan sang bidding, you can negotiate the purchase price. Amo na. Titilin ko, I just gin-present ko ya. Ang akon nga naibaluan,
And so therefore, I requested them to kindly review all the items, especially on the pricing sang inyong ginpresentar sa amon. Na, Okay. Pila ni ka items ganing ginaayo mong i-review gid councilor? ti ang 1, 2, 3, 4, 5, mga anom kabilog, 7. Ano pa ng iba di councilor? May laptop na ta, may face shield na ta, may Alcohol. alcohol na ta. Oo. May printer. Printer, okay. Ang request ko man niya sa City Engineer's Office nga siling ko rather than nga magbakal kita sa bumba kag makutkot kita na may environmental effect na sa aton nga hazard na siya. So kumo nga may supply of water na galing ginakulang lang kung kaisa. So why don't we instead put up another overhead tank? Yes. Kaya kung magbakal kita sa bomba, dako para sa imong operating overhead cost to operate, kag may ara na siya depreciation mo, may wear and tear ina. So in other words, in the economy of scales, basi mahal pa siling tang iguan. Yes. Sang sa masalod na lang kita tubig kay total siling mo on times nga ginawadan. So siling ko mayara magali ta kasang linya sang basiwa. So why don't we put up an overhead tank na lang instead? Okay. So sa natabo ta councilor nga ginayo mo nga i-review ini tanan-tanan, anong nagkalahinabo to sa session councilor? Siling okay, wait na ginote na niya sa mga officers ta. In fact, I appreciate the reaction of Engineer Serbol, yes, na we will look into it. No, kiti hindi lang man na akong concern man na ni Councilor Lopez. Puti kay Mr. Jomari Vargas ya, dipinsahan niyang 100 per piece. Siling ko siya, just prepare for any eventuality because people now are very vigilant. Yes, correct. Di ba? Kiti mahalong na kita. Kahit ang tao subong niya, listo na kayo. Kag kita man na sa ulihi ang batikoson nila. Correct na. Kaya siyempre, kamong official, kamong arada, kamong nag-purchase ni tanan eh. Hindi, sila na iya mabakal, sila na iya maliquidate, o galing, kaya gaagi sa amon. Di obligasyon nila isang konsyal to review. Ikaw mo sir, wala ka man kami daya siling ko after abing nga gintagaan namon sila isang budget. Na wala man kami daya siling ko default. Just in case. Kaya siling naton hindi kita is na iya mag-liquidate, hindi makitas na iya magbakal mo, ang ilan man lang yung ginapangayo sa aton. Ang budget realignment bala? Yes. Pagi sa mga kamot nyo, kag paglantaw nyo na kung ini bala, pwede ini o kung hindi. Because obligasyon sang konsyal nga we have nga maning hinalungon kita sang pundo, kumo kami ma-release sang pundo, kita bala ma-approve for the realignment or the budget. So in other words, kita mismo maging mahinalungon nga this budget goes to its proper sa mga gamit sang insakto kag magamit sa gusto. Kag kwarta niya sang tawo. Yes, okay, siling yes, that is correct. Nga mamangkot pa ganing sa akonti. May right bala kita nga ipabaloy ni sa banwa? Yes, because these are public funds. These are involving these are public documents involving public funds concerning public interest. Hindi ni pwede nga ligom-ligomon tani. Hindi pwede nga hindi naton pabalo ng tawo. So, sa natabo the councilor nga gin question mo ini, anong nagkahinabo gilayon? Di okay man, noted man nila. Kag of course, pangkatapusan sa dong, agin pangabay ko ya si Ma'am Imelda Williams nga siling ma-release kita sang another 113 million. And yet we still have we still have to account for the 450 million plus already appropriated and budgeted for COVID-related expenses. Okay, may ara pa 200 million nga dapat ipagwa. Tulukon kag tadawon kung di na nagadto. Why pa nimo ubos ang 450 million gali? Dira ako banwa nagkibot. Because only to find out from Madam Williams nga there is still a balance of 200 million pesos. So nga mapagwa pagitaya ma-approve pagita 113 million gamit 200 million pamantagali. Nanti silingon tabi nga it is already obligated na partinisir na sa mga items nga
kundi nila baklon ang ini nga mga bagay, ang ini nga pundo. Pero dapat may ara na kita overview bala, accounting or audit. Liquidation, abi. Importante mo kung anong mga moves ta ngayon mo on pagit kay because as early as April 28 Brian na ngayon ako niya sa ilasang financing. Ako to una interview sa imo na makakangita ka sa 450,000 kung anong nagastuhan sini. 450 million. Million, I'm sorry. Yes, nag-approve kita sa Banwa sang budget nga more or less 400 million for the period March 28 to April. Yes. Okay, aware kita nga may pondo, may available funds. Okay. Pero diin ang pamangkot ko sa tuanay sa ilang nga tagaan kita nila audit. Kaya maloka calculated dapat ang aton nga moves. Kundi pagid naton kinahanglan gin nga gastuhan amo to nga agin pamangkot ko how much are we willing siling ko kung to spend or to disburse how much did we already spend or disburse nang nagasto to na ba sa 400 million kaga how much is our savings that can be spent or disbursed nan amo na siling ko dapat ang imuunta kay para kalkulado kayo ang aton nga giyo nga kung ano pagid ang mga balaklon ta antes kita balaya manaog for an extension of another ECQ mabaka kita pagkaon dugang mayara pa bala kita nga pondo sa 400 million nga ginpahigad ta these are valid questions. Yes. Di ba? Valid concerns na. Sige, babalik ko na karon. So, diri kita na-aprobahan niya. Ano natabo si ni sir na aprobahan ining proposal nga ini aside from 113 million pa supplemental budget? Ano na hilisugot na ni or yes, review na-aprobahan na ni namon sang Sabado. Nagupod man ko. Okay. Basi mga question tinagupod ka man gani. Yes, precisely. But ginpangabay ko ya kita. Nga review niyo ning presyo. Okay. Wala na sa amon kamot ang kwamon ng pundo man lang mo. Ang ipag-realign man lang mo. Klarohon ta lang para hindi ma-misinterpret ang imo palayag upod ka approve sining 113 million pesos pero luyag mo nga i-review ining proposal nila ya. Yes. Okay, sige. So in other words, approve na ni siya may kwarta na. Ginrealign ta lang yung kwarta nga na dangadaan. Ginrealign ta sa COVID-related expenses, responses. So in other words, approve. Pro i-review nyo sa liwat ha. Approve. Imo na may Paano sir ang buta sa lingon? Hindi ba? Way pa kabakal ha? Way pa kabakal kinakita ko na nga daan ang tuman kadako kag sobra nga presyon ginpang mutang ni din nila. Pero dako to nga bulig ang pag-question mo consular, dako gito ya. Yes, because bikan tagani ang tawo banwag. Ako konsyal ako. I have every right. It is part of my obligation. Di ba? Amo na ya ang roles ng konsyal. Okay? Nga ang tawo hindi kaya ka reklamo sa mga items nga being overpriced before abing backloans ang aton nga LGU. O kung before backloans hindi kita ya ka pamangkot o kung makareklamo. Correct. Kung pamangkot is not hindi bala na ang dapat nimo unta as citizens nga mamangkot kita ka magreklamo. Hindi na yan sabat nga siling nga bakla na sila kay reklamohon nyo kag paili nyo kaso no. At the early onset diri pa lang nga daan usisaon nyo na. Duway ka man guro failan kaso kay tiway pa man ganin na bakal ni. Tiyan mo nang hambal nila, hulat ka anay nga mabakal. Okay. Antes ikaw yung magpa-reklamo kag mag-file ka na lang ya kaso. So that is not the right thing to do. Pero sa laik kay nagasto na karon niya nung managyapon kabalo naging kasuhay subong ang justice delayed, justice denied. Ati, amo ganina. Pero at nga ating hulaton pa din naton kay nakita ta naman ang presyong gin pamutang nila. Gin advance mo na lang daan niya para hindi na matigayon abi. Amo na. Yes. Ang ang halong bala siling ta, kita mo naman nga daan nga overpriced. Hindi mo pa pagipamangkot, hulaton mo pa yan nga baklo na nila, file ka pagidya kaso. Actually nakakita ko ang reaction ni Vice Mayor Elcid Familiaran do na kibot man siya gani councilor no paghambal yes. Motong presyo no. Oo. Pero anyway, so, let's go ahead. Go ahead. I'm sorry. Yes, pero sir. anong sitwasyon na sanong review sini? Sanong liwat nga review sini? Wala na. Approve ng korta. Bala na sila. So, gin-approve na galing realignment. Ang pundo, aran na daan. Baklo na lang na nila. So, i-audit ina kag i-accounting ina. So, kung ilan na lang na iya pala mungol sa uli. Nga, sigiyon din nila. Tapos, may nakita ang auditor o kung may nakita kita da amo pag-file ta kaso. Ang ginahulat ko din gin-mention mo to nga i-review ang price ang kada item nga gin-mention mo kay nakiti pasado na gin maning 113 million mo. Pasado na ni supplemental. So ang ginahulat ko di kon
anong results ang pag-review nila, pamunubo bala nila ning presyo, maupod to sa sangin todogin offer o no, di man to offer dogin present pumalang ati amo ning presyo sa bakal ko yaho amo sinabi. Yes. So otherwise but then again subject for COA na siya. Subject for audit na siya. Ilan na ya. Kung paano na nila may explicar. Pero the fact remains, at least somehow, kabalo na kita nga ang tao. Alisto. Aside sa Kag panilag. Yes, goods gina. Councilor, aside sa mo, may iban nga mga konsyales nga nag-question man sang price. Away ta nag-question sang kadakuan sa supplemental budget kundi sa presyo sang items. May nag-question man nga iban? Wala naman. Ako naman to nagpamangkot. Abi ko may iban man nagpamangkot. Abi nga na-shock man, nakibot man sa amo sini, no? Hopefully. Pero way tiyaga judge siya sa nag-present siniya nga ton na naman diri kiti nakitaan mo nga may ara sang kaangay sini nga mga presyo gin question, it's normal. I remember si Councilor Lopez Green nagsiling siya the same type of questions kung tani. O galinti na manifest ko na. Naunahan mo na. Naunahan ko siya, yeah. So, ano man, liwat suliton, anong recommendation ni Vice Mayor sa Tosor sa imo nga paghambal nga i-review anay ning price nga ini? Hindi, noted man lang na, kitungod these questions, Banwa, are not addressed to the Sangguniang Pangungsod members. It is addressed to the requesting officer. Sa mga departments bala, that's why imbitado to ang representante. That's why, amo na ginapangita ko nga imbitado sila sa dason nga ano abi. Oo, yung ginimbitar sila. Pero tapos na, ginaprove na mo. Yes, gun sa bagay. Hindi na, in other words, they can utilize the 113 million because we approve it. Ang pamangkot nga nag-approve ka manggali. Of course, these are COVID-related responses. Kung lang daya nga, mong mula na yung obligasyon na mo, kung COVID-related, why gito yan nag-oponer? O galing ha, tanawan nyo lang presyo. Nag-question ka lang yan, pero tinagupod ka, bangod nga kinanglanon sa publiko, ini? Yes. Of course. Siling ko. Malagid bala ko yung may siya ka resolusyon, ngaging pangabay ang mayor ta, including the 450 million nga ginopeniran ko. Yes. Anyways, basta may doga nga pa, Councilor, mo mala ng ako na, kay para at least matagan pagidbla subong kay kabalok may mga confusions, ang iba naton nga mga utod sa mga nagaginawa nga mga information, Councilor. Yes, wala pa mabakal. Yes, that is correct because these are proposed. But once gandi nga allow na namon mag-realign, they can make use of the money already. Amo na dang question of course somehow makita nila nga ang ako la one good effect na nakita ko because now people are involved. Okay. Hindi bla kwan? Yes. Yeah, they are now involved. Nag-intra na sila. They are now empowered to be involved sa mga bagay-bagay. Na isang una ginapabayaan na nila and then allowed government officials to do it. So subong yara na vigilant na kayo. Kada mo sa nagalinosot information, pamangkot ni si Councilor Bambua mapapili padason ko tapos na ni siya. Base layo na naya kayo. But you know what Banwa, is kwa din siya. That's not impute any malice. Yes. So, okay, because again whether I will run or not, that is for a higher office or sa panaad man, I don't know. But then again, that is already irrelevant at this point in time. Yeah, kami siyempre aling kay bisa magambal ta hindi na kun daw mera mga utod naton nga i-connect nila politically ka councilor That's why di naton na mabilibaran ina nga mga pananawan abi. So tapos ka na sa konsehal sini councilor last term mo niya na councilor, no? Yes, but this is not a political issue. This is a health issue. Yes, that's why nga ginaklaro ta subong. Kung may ibang pangatao nga dumdum nila pamulitika lang ini sa gihapon, no. People are dying left and right. Kakalamatay ang tao, mo kakilala nga nagkakalamatay na, and then you will say pamulitika gihapon ang sa ulo ta. Excuse me. Yes, amo na, no. At least ang bakulod non sumo naka-monitor, pero isa ka konsehal gani nag-text sa akon subong, bago ko lang nabasa, pero napamangkot ka na sa imo, nga nag-question ka despite these observations, nagbutok affirmative sinito na sabat mo to bag-og lang councilor, no? Yes, that is correct. That is the role and the obligation of the councilor. Hindi ba to question, to scrutinize, to review. Once nakita siya, requestan niya nga payugo, kayuhan yun that is the role of the, you know what,
for a councilor not to know the duties and the responsibility of councilor. Yes, Kauluya. Bisa nag-vote ka to negative, kati 1 versus 14, daw ay magyapon, no? Bisan din kandi nag-upod ka na lang, muna? No. Because my conviction kag my stand ko is not to delay any funds. Kung pa mo, Sir Juan, not to delay any funds intended for COVID-related responses. That's why, bisan mag-negative ka to, ay magyapon kiti ikaw malang isay. Nagkasiling pagani ko sila. In fact, in manifest ko na we release the money right away. Yes. Expend it right away. Amot ako nga aging question ko pag gani. Nga harap pa na daang 200 million sa sulod sang aton nga treasury. Anon mo pala siling taang kwan, aanin mo pala siling nato ng damo kung patay ng kabayo. Hindi ba? Tumba. Ang banwari budget not used efficiently, timely, and optimally. No? Sige. We can never have an effective result in our fight against COVID-19 pandemic. Basi ginapri, ano pananawan mo, Councilor, nga ang 200 na way pamagamit man? I-explain kanina nila sa aton. Why is that? We go back again to April 28 request nga kung sa din pila na ang nagasto ta. Pila na ang galastuhon tapagid. Kag pila ang savings ta nga pwede tapagid gastuhon. Amo na, kundi, you know what? Ako ya that is why nung reaction sa ginpabalo kami ni Imelda Williams. Ang ambal ko, I am appalled and ruffled. Disappointed ang buot sila. I am disappointed, upset. Naaralan na dagali, wala pa nagayo, why pa nagasto? Why? So I am gapangayo ako explanation. So naka-explicar siya? Wala kay tungod nga kanya in manifest on the floor, dala na inasuntani sa ilang audit liquidation report sa Afton. Okay. Hindi ba kay makita mo na disbursed, spent, expended, amo ni 250 million, balance 200 million. Now, which department? Nga away pa because amo na naan. Those are the type of records nga ginapangita taka ginapangayo pa nila naton sa ila as early as April 28. Tiko mag-liquidate gid man kag aran 200 million pesos ti goods, Councilor, no? Hindi pa ganay na good nga pa niya na naging gasto. Ninamin ko kung ara man lang way pa mausar kag iapid nila sa liquidation nga wari lang gila pangita mo kundi hindi na tama problema sila daw mo na Kani kayo? Ay ang national government requires only 15 days. Yes. Di ba? Siling ko you know what, nagin pangayo ko sila before abingan nangayo ako sila sang accounting concrete figures ang aton nga health response capacity inventory. Ang aton nga critical care utilization rate proportional to the case doubling rate. No? Bag-oy na kung gipamangkot sila kung kamusta na ining mga bagay-bagay, mga pila nga aton hospital beds available, pila na da nga aton nga mga quarantine facilities, pila na kang availability sa aton nga mga medicines. Ginpangayo ko na yung finances. Kaya ini tanan-tanan sa ulihin, galastuhon ini sa Brian mo. Correct na. So, hindi ikaw kagasto, hindi kita ka patukod, hindi kita kabakal, kung hindi mo mabalaan kung pila pang kwartang nabilin sa aton. That's why, ngagin pamangkot mo. First on the list, ang ginpamangkot ko sila, how much money do we have? Now, after that, how much capacity inventory in concrete figures ang may-ara kita? Na how many hospital beds, how many physical physical plants, ICU beds ng may-ara kita para mabalaan ta just in case nga kung kulangon pagid kita, may galastuhon pa kita nga dugang. Basi balang akon pananawan malani Councilor ining 200 million nga ginapangita tapagid subong. Basi ginapreparar mablas ang syudad kiti hindi pagita sigurado sining COVID-19 if in case may kuuton dayon blaw. Sala na? Yes. Because this amount was appropriated and budgeted during the enhanced community quarantine. Basi na kwan pa na, basi ang tuwag sa natin, gin preparar lang gid, bahala na, bisan magkinasuhay pa di, importante may pundo pataya. Di naglambot na gani kita sa breakdown or breakdown of our healthcare systems. Dugang nagid gani kita, siliwat sang dugang pagid nga mga quarantine facilities. You know what, this amount could have helped a lot.
prevent any transmission whatever. Tino, sige man yung obra ta nila binagin sa mga butang kwarto ta sa mga quarantine facilities gani dami ara man ta ginahimo subong councilor. That's why di ko dabindan because may ara kita pundo sa tuan naging party ni Sir Sinada para sina. You get what I mean, sir? And iba nga, hindi kita siling kuya reactionary or reactive. Nga sabat na lang kita ya kung may natabo na, may naglupok na, nag-epidemic na, nga hindi kita maging proactive, prospective, and aggressive. Dapat unahan ta na lang, ano? Sa ibang nga mga lugar. Metro Manila is doing that. Nga masunod lang kita ya sang ginaobra sang Metro Manila. Asang Manila, o kung sang Pasig da, o sang aton nga mga kaingod syudad. Titik ko reactionary kita nga kung tani dapat we have to be proactive, prospective kita kag maging aggressive kita. Amo na yata ang approach ta kundi we are now currently the number 1 in Western Visayas sa mga COVID related cases. We are now second to Metro Manila. Plus pag yun nag rapid test ay stop movement kitabla kay patigayon sang test nagduwa ka adlaw no nagdamo pagid gani no. Ti kuan nagani outbreak na gani gidya. There is now an outbreak here in the city of Bacolod sa mga COVID virus. Tiyan mo na siling ko banwa na akig ako na impito ako kay tinga arapan ada. Sugaan kita nila kung ano nanda nang tabo kung ang kortara sa gihapon da. Tudno so they have to explain that. Do pila na to ka bulan na kaligad nga gin-interview ta ka, no? Do way pagin explicar gali ini? Yes, 4. Kiti April 28. April, May, June, July, August, 4 months na kita ho. Sige, pabuwasan ta ni Blakay pangitaon ta kag mapa-explicar ta na sa mga kauturan ta na sa NGC. Pero at least mabalaan ta kung anong sitwasyon sila yung 200 million pesos. Oo, isa ganigin na pangayo ko sila. Hindi ba mabakal kita sa bulong para sa mga COVID positive na gidya. Na hindi wala pa ta sina. Duway pa man ta vaccine gid sila, no? Hindi vaccine kundi kuan balaya, inablayang kuan gidya, inablang considered as prescribed sa mga doktor na gid mismo. Kuan sa mga COVID positive na gidya nga mga patients. Okay, ang iniban mo area, ang Brian, ang ining vitamin C, ako nang siling nila nga we still have a lot of stock of paracetamol. These are not protocols, neither nga makonsider ini sila medicine for treatment. Hindi man na hindi ni sila yung medicine for treatment. So COVID positive, patay yung pasyente tadi kung bagaan mo lang sila, kagrisitahan mo lang sila ya vitamin C kag paracetamol. Na may ara tadi sa city naghatag paracetamol ha? Hindi nagbakal ta. Tiga na ihatag na to sa mga pasyente sa COVID? Ti wala ko kabalo mo pa lang ng aton nga stock. Ti nagdugang pagid sila vitamin C, ti wala gid sila ya kabakal mo nang ambal ko dugangin niyo, bakal ka mo lista ka mo nga ang aton balaklon na ya inang mga medicine niya for COVID positive na gid ya. Nga po makatabang gid ya. Makatabang gid ya. Nan. Amo na siya silinta. Boy, Kuya Gakwan ha, Kuya Brian, ang one time, big time na testing, it is very, very good. In fact, sa ilang measures nga ginhatag sa aton, ang emergency powers nga ginhatag nila kay Mayor, out of the 8 or 9, isa lang to ang naunan ko, motoblang massive testing. All the rest, kuwan na to ya, restrictions na to ya. Hindi ko tiyak ko yun. Totoo. But anyway, ining testing niya, very good ni siya, but there must be siling clinical management and treatment protocols sa sininga mga COVID positive nga makita ta. That's why gamangkot gani ko lihi makita tabi may pagkatapos 4,200 nga na testing ta. Say assuming may siling nila may mga 400, 500 ato nga maging positive. Ano yung monta sa ila? Kabay lang hindi lang kabay lang wai lang At hindi mo ginamanigar. Sa bagay. With this outbreak, no? Mabalanta nga kung ano kadamo ang positive. Pero may preparahan ka pala ka nga bulungan para painon sila kung nag-positive sila. Wala pa. Si Councilor Novero na interview ko na sina, may mga napreparan na mga quarantine facility for that, Councilor? Bulong niya, bulong. Bulong. I'm sorry. Bulong lang siya. Wala, bulong yang ginambalanta di kay tungod nga ti vitamin C yung in-order pa lang na nila mo. Para grupo pa bakod immune system Hindi na yan. You know what? This will help boost. While wala ka pa yung COVID positive.
hindi ka pa ya COVID positive. Kung positive ka na, wala ka banwa. Ari, Councilor, Yes. medyong oras ko, abi, medyo kulabo sa gid. Sige lang. sige. Sorry. Okay. Gods na gid man ang imo sini nga palayag kay questionon tarang kwa niya City Health Boss nga adlaw. Ina kon ga sabat si Dr. Insuli kag si Tan kay duway naman sila pirmi ga sa Batman. Oo, sige. sige. I Councilor, understand, Brian. Salamat gid ah. Pasensya, Councilor, ya. Thank No, you, it's okay. The time is more than enough nga ginatag mo sa akon. Madamo ko salamat kag mayong gabi. Thank you, Councilor. Action Firing Line. Pasensya, action Henry. La 7:59. May gabi kay Councilor Archie Baribar. Mga commercial ko. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Laro sa labas? Ngayon? May gabi lang sa mga utod nato na. Si Jen Oy, si Sir, good evening. So Brian, monitoring kami diya or nag-monitor kami di sa Singapore. Salamat, gid. Rosalie Villorente. Good evening, sir. As lang ko may biyahe Buenos Aires. Do sige lang gid biyahe nila. Jopring de la Cruz. Good evening, boss. Brian, mati lang ko di balaya. Talubangi Kabangkalan. Tamiyaw ko lang, may gabi ang abyan ko San Agustin Paraiso. Nadula siya. Sagay, ang team ko no ni Algen. Dula sa no. Hidlaw na ko sa imo. Sige. Sinil ni Realista, hello pre, may gabi. Monitor malang ko FB kag radio. Kay hindi kami kagwa kay may positive di sa amon tatlugid, no? Ang isa napatay gid ba? Grabe, kasadma naman. Sige, halong-halong gid. John Cordero, good evening, Sobray. Greet ko lang, Cordero family La Castillana from Iloilo. Si Dekilia Dance, ara na ang intensyon to overprice bisan wala pa nabakal. Labayan Eduardo Jr., may gabi konsihal. John Gamboa, mayagid kay gin-monitor ang mga overpricing sang mga needs para sa pandemic. Hindi nataya maggaya-gaya sa natabo sa PhilHealth. Good job, Primo. May Primo, gali. Ningni, salamat. Si Jimboy Balambaw, Dofiles, Councilor, how about ang amoxicillin? May overpriced man. Titagpila man bakal mo sa amoxicillin Gamboa. Roberto Halbuena, Carlos, sir, salamat gid sa pag-monitor. Bert Hirapusco, Caraballo, printer 3110. Ipson 7,800 lang. Binaga-share sa Tondrio. Tere Pescante Alohita, good evening, Action Bray. Monitor kami di Madalagan. Abo pero tinagidya nga sa amo ini nga krisis overpriced pa. Din ang konsensya sang mag-amo na man. Once proven guilty, dapat may sanction gid na. God bless their hearts and dapat serbisyo nga tampad kay amo gid na pangako nila sa pumuluyo. Keep safe, Action Bray. Salamat. Rumi Agsamaraman, Marisa Balbuena, good evening, Sir Bray. Ask lang ko kung may biyahe ang series from SC to BC. Thanks, gid. Nara, Marisa, si Marisa, gilin niyo. Si Marisa. May ara lang sila biyahe, ha? Alison Asibido, good evening, Action Bray. Keep safe always. Salamat. Sweater Hilmure, Action Bray, dapat i-specify gid ni Councilor Gamboa kay may ara isa ka box nga dako kag may mga box pagid nga gagmay nga may unod nga isa ka botilya kay base siya pa da mapasos ang iyang panghambal, importante nga detalyado. That's why in question ko to kay ina. Si Aileen Cabasan, good evening, Action Brian, monitor lang kami please ang barangay Sumag kag barangay Bunga Don Salvador Benedicto. Standby ka muna kay may ara sa explanation si Vice Mayor sini, no? Manuel Taala de la Peña, magbatuod ginman ang party sa CHO daw makasiling manta manghod o bata sang PhilHealth ang CHO. Birahi pa more. Pax Garcia, kabalo na gid kay John Labo ang wala man ina siya binuligan, panglabugay ang iya ginhimo wala pa na gani. Antonio Miango, sir, kabala na gina sila bisan makahuluya, ginaagwanta lang na nila makahuluya. Nonoy Castaneda, good PM, Action Bray, may gid nga may oposisyon sa konseho para mahibalaan naton kung diin kadto ang kwarta sang tawo. Mayor
Ti Mayor, way gitada. Pila daton para timan. Way kumalo. Si Alan Rihon, check and balance dapat. Jeremiah Panglabugay Tudo Jopring de la Cruz, may gabi boss. Great Kulanda, may gabi. Jeneline Lazo, Hacienda Agustin Paraiso Sagay. Si Vince Adolfo ay sos do na mag-uhan. Pakita sina. Wala pa niya klaro ang baklanay sang testing kits kung tagpila gid na. Gin-order na nga daan pila kalibo nga kits kag ginpaubos gidayon para maka-order naman liwat kag hindi man accurate na. Good na nga may mga review gid counselor. Sir Pipit Isgra, mga akon nga kwan sa una ho. Nakon nga manugtudlo kanta, no? Action Bray, it seems that your topic with Councilor John Gamboa is dangerous than COVID. But I think it's difficult to for him to get nod and OD of the council because it's 15-0. Makalalaton gid ang korupsyon. Ang budlay i-contact tracing ang na-involve. Tanda. Ay, nako. Piper Pursley, correct si John. Ngayon si Saon ang presyo. Kwaan na lang ba si face shield ang DTI may SRP hasta 50 pesos. Ang pinakataas nga mabakal sila 100 pesos nga over na sa SRP sang DTI. Diri sa Bacolod may galibot ganit tag 20 mo pero tido inang local products ba do ka simple lang. 26 to 50 ang ila presyo gid. Si Eden Kachempo baw kamahal gid diri sa Manila 50 lang at 30 lang. Manila. Si John Carlos Silab, good evening bro, may nakamonitor ko di permit ako link, keep safe, Action Bray. Salamat bro. Jerry Azero Jr., Action Bray, good PM. Action Bray, dira kuya kay John Gamboa, salamat gid. Michael Sofia Araman, sakto gid kay Councilor. Alin sa kay Mary Jane Mendoza, thank you man. Rodney Carion, good job, Councilor Wilson Gamboa. Bilin Salaw, good evening, Sombray. SJU, Car Accessories Bacolod, correct? Salamat, gid. Sa pag-monitor. Carmelo Garingo, good evening, Sombray. Nami, tani, makainuman sang tag 2.5 nga vitamin C para hindi tamalatnan COVID. Ay, sus ko. Rose Guevara, si Rosie Jen Diocampo Abilada, base matuod cons may gina-preparahan. Marlo Jocades, good evening, Sombray. Monitor lang kami no po together with PSMS Folgarinas. Salamat gidra sa inyo. Tiga no po. Si Franz Duway, good evening, Brian. Tamyaw ko lang da Matmat Duway kag Buday dira sa Purok 40-C Borgo Street, Barangay 17, Bacolod City. Salamat gid. Tinisaya or Tinaysya Ipe, good job, Councilor. Steve Artifice, good evening. Action Brian, ang presyo sang Ferncy, 1 box, 30 pesos. 30 pesos each lang is more than 300 pesos. Ang sodium ascorbate gani, almost 400 pesos per box, 300 each for your information. Salamat. Salamat. Dennis Richard Tiburuma, tsakto na Sir Bray, ginatiga naman guro way gin malain manigana. Tiyang balik Councilor ko to sa lahat. Gusto niya guro ubusay din Teresita Quinto, good evening, Sir Brian. Great ko lang tanan nga taga-UP Ano taga-UP man? Lagranha, La Carlota. Sige. ECR Virgo, good job, Councilor Gamboa. Major Gail, good evening, sir. Partner niya, punta salamat gid sir sa panyapon. Dennis Richard Tibor, TY nyo da be, Hugpong Bacolod, 1 time lang, please. Lilia Del Rosario, good job. Si Enerez Retip Ziravla, Action Bray, good evening. Tani na implement na ina mga ara sa quarantine facilities, wala gani ni isa ka vitamin C with zinc, miski lang gani saging da or lemon, ay gali ka amo nang masubo dira. JP Ahina, good evening, Sombray from Hermelinda Homes, Barangay Mansilingan. Rolando
Karataw. Action Brian, good evening. Nga gapang dakop ang bitaw sa mga motor nga wala plaka, plate, kay hasta subong wala pagid hatag LTO, mga plaka kay motor. Gani 5 years na wala pagid plaka. Pero may temporary plate pa si mayara ka mo, i-presentar nyo lang da. Bingin nyo nga, daw may code ng number, gamay sina. Brian Mataraw nagamonitor man, tani mag-okay na ni. Bawa mo ganang ginapagita. Ta. Tobias Nets, good evening, Sombray. Nahamot kami mati sa mga overpriced. Grabe kadako, insakto na si Councilor Gamboa ang price nga ginhatag ya. Salamat. Obi-Wan Kamuti, Action Bray, good evening. Mayo lang na nimaho ba? Thanks Councilor Gamboa, bago naman SUV, tani isang iban. Tanda ng iba, no? Yoj Lek Siravan, good evening, Action Brian, watching from Mansilingan. Irene Rihon di Maraye. Sir Brian, mayang gabi. Tamyaw lang ko kay Papa Edwin Rihon, Mama Neneng, kag sa akon pretty baby. Salamat, keep safe. Bia Jonathan, Brian I. Lodi ang tingo. Good evening, sir. Thank you again. J-Poy Mendoza, good evening, Action Brian. Sa My Computer Solution, may tag 30k nga laptop. Malibot ka sa department store. Less than 600 ang isa kagalon sang alcohol. T1.5 ko na itong ila. Iya to ni Councilor ha. Agustin Torres, good evening, Exxon Brian. Greet ko lang Franchi sa DC2 Regent. May positive mandi. Manda. Si Olive Prado, Gargaritano, may gabi. Exxon Brian, monitor lang kami Riyada. Case A, God bless, thank you. Thank you, Get. B-Boy Camacho, may biyahe ang series, sir. Sige lang biyahe nila, bro. John Carlos Silab, good evening, Action Bray. Naka-monitor ko ni permit ako link, keep safe, Action Bray. Salamat. Okay, sige. Jeff Chavez, Action Bray, good evening. Sa imo, Laengid Action, John Gamboa proposal palang gani, react siya dayon ba? Cherek Eric Rojo Asyado, good evening, Action Bray. Monitor lang ko di sa QC, Metro Manila. Salamat. RJ Flores Lara, good evening, Sombray. Wala na gid budget sa Bacolod. Damo wala na audit. Amo na kay Action Radio, wala ginapinan nga politiko. God bless Action Radio. Wala pinapin di. Wasaag na di. Juan Alipuon, nag-inom ka na guro, ma-Power Ranger ka na dayon. May gabi. Parte. Tag 2.5 balaya. Pero i-check pa to, i-review gani mo. Naka-yuhom ng Tagaling kiti amo na. Gin question pero ti nagpabor ma sa gyapon sa 113,000 ano. Okay, sige. Joy Macauling. Action Bray, good PM. Ask ko tani kung may biyahe series bus from Bacolod to Kabankalan. I-check ko na karon namin. May man tuya ligad sa interview mo nga gabaligya face shield. Sir no? Kitag 20 pesos lang, 20 lang to ya. Oo, dapat gani i-sympathize na nga aton nga kugalingon nga products. Good evening, Sobray. Monitor lang kami Barangay Sumag. Millimels, good evening, Sobray. Gloria Ortega Casas, God bless. Rapido Linta, Action Radio, Langged Transparent nga istasyon Iba niya gabaton, Sobray. Bugat guroy no. Para maghamot apinan pasala pariyo na sa isa ka istasyon. Gabi kumod lang obra, wala man kaagi daog padalangan. Ano naman? Ano na saman? Alunan Suset, watching Action Brian. Salamat. Eddie Laus, good evening, Action Brian. Monitor kami din ni Nanay Isabel. Salamat kid sa Victorias, Cane Town. Carmela Fortaliza, good evening, Action Brian. Shout out sa taga Lopez East ko niyo, Lopez Araneta employees, keep safe everyone. Wow, thank you gid. Chris Vilma Reyes, salamat man. Sir Owen Segovia Bayog, bawang idol ko man galanta man sa akon idol ko man gali Teresa Alolor, Action Brian, good evening. Hello. Pinafile, Siason and Balinas family. Ingat kayo diyan. Sige. Allen Camacho, good evening, Action Brian. Always gid nga monitor pamilya Camacho kag Sibunga diri sa Barangay Hagimit, La Carlota City. Thank you, Action Brian. God bless and keep safe always. Ronnie Gonzales, good evening, Action Brian. Ginatamyaw ko lang si Gaudi Amoroto, Baras, Bantayan,
paurok-urok gid siya pamati sa imo watching from Bangkok. DJ Jonah, ano na to ang miss ko na balita? May nag-video call, abi, na sa par, pamati ko si Moak Sombray. review ka na lang, DJ Nda, review ka na lang. Minda, good evening, Sombray, monitor kami diri sa Kawayan Negros Occidental. God bless us. Thank you. Brian Matarong, pasalamat kami sa Cadiz kay okay na, di ba? Okay, very good. Tani okay na tatanan-tanan, no? J-Boy Narvas, good evening, Action Bry, gawatch kami Valladolid. Ask lang ko, sir, paano kami outside Bacolod, bangumpra kami sang Amon Baligya. Karon i-explicar ta na kung anong sitwasyon na, no? Sus, Dog Cage, bao salamat, good sir. Thank you, good sir. Makilit anay kita na sungyan lang. Cabrillos MC, good evening, Action Brian, kung sang una, patani, kung dumduman nila bakal vitamins, di wala nagdamo positive. Basi nakabakal na, basi palagas na lang ni. Leo Corneja, good evening, so Bry, monitor lang ko di sa Charito Heights gidi mo. Dahil lang, kinuutod siya. Okay, sige. Si Marite Felizario Hava, good evening, so Brian, tamyaw ko lang ila ni Mama Lorna Hava, kag Papa Rolando Hava, nga pirmi ga pamati sa barangay Kaduhaan Kadisri. I love you, Mama, kag Papa Halong Kamuda. God bless. Olaf Berserker, Action Brian, may gabida. Silin Holmes, Santol, Kapihan, Flores family, always listening from your station here. Kalabay ko na kay na, sir, daghang customer. Katalom, abisang igo, sang kapida daw ka namit daw. Actually, one time nakapangapi ko na eh. Kanay sang kapida sa Idalom, Santol. No? Unhan song Silin Holmes na. Si Bert Hirapusco, Caraballo, Action Brian, as lang kami sa Hutudahan Dumanan. Kinahanglan pa kami HQP nga mga tricycle driver. Check ta na karon na, no? Luisa Flores, evening watching from Sydney, Australia. Riyadh or Ridra Kramare. Good evening, Action Bry. Halong gid pirmi. Salamat, kamumanda. Si Joy or J-Boy, nabasa ko na. Sige. Riyadh, okay, nabasa ko man. Sige. Di ko maghalinda, standby lang ka muna kay pagbalik naton, may sabat diri actually si Vice Mayor Elsin Familiaran, ha? RG Flores, Lara Action Radio, pinakadamo viewers sa nakita ko tanan live ibantag. Kami permi si Action Braya. God bless, God, ano? Thank you, God. Richelle Aguaranze, good evening, Idol Bry. Namian gid ko sa imo mag-interview kay hindi ka bias. Ang aton dili transparency ni aton. Ipagwa to yang kamatuoran, no? Amo na nga aton di. Grabe pa gini si RJ ho kay 5 lang ko, no? Si Jesselyn Andrada Changson, good evening, so Brian, more than monitor lang kami sa Barangay Mansilingan. Sige, thank you, gid. Joy Richelle Oko, salamat gid sa pag-monitor. Sige. Standby lang ka muna kay pagbalik ko karon di dugay pamatian ta ang side naman ni Vice Mayor Elsin Familiaran. Sige. Standby lang ka muna. Alas 8:17. Sandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapan Dayon kabulaga pamati sa Action Radio. Kaupod si Action Brian Morgan. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:18. Gina-endorse na ton sa inyo ang Life Extend. Minsay nga may dala Paglaom kag kasanan nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa paghudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Action Radio Bacolod man sa gihapon padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo
sa report na action Dale Salazar manamyaw kita anay sa mga utod naton mga kaksyon nadri sa to naman via cellphone. Halin iya sa kay feed mo lang ako siya aksyonan kung goods na. Halin iya sa kay 6313. Good evening, Action Bry. Nagamonitor kami di sa Nimises sa Imos Action Radio. Mayang gabi, ARJ of Purok Manga Bunga DSB. God bless. Salamat. Halin naman sa kay 9952. Good evening, Action Bry. Mangkot lang ko kung pwede na makabiyahi buwas. Sila'y pamorsya. Tamiyaw ko family Bardolasa family Navares. Tess niya. Sang barangay Cap Ramon Silay. God bless. Pwede man lang kay why naman restriction sa biyahe. Good evening, Action Bright. Tani madula na ang COVID para mabalik nas normal ang aton sinisitwasyon para ma-enjoy tanan-tanan palabuton nga Disyembre. Halen sa kay 0804. Baka mo ginahalos tanan ng ginapangamuyo ta. Good evening, Action Bright. Halen sa kay 8053. Mga ko tani bulig paagi sa station nyo kay ang mama ko ara sa hospital na mild stroke sa mangayo lang ko tani bulig sa may maayo nga kabubuton paagi sa station nyo tani mabasahan mo ni ari ang contact number ko. Sige, I don't to kung lawagon ko ni. Mangayo kita na isang kwan ha, isang clearance kung pwede tani malawag ang number mo ha. Sir, halin naman kay 1912 si Action Dale arana. Last one Action Dale. Action Bright, please tell back kay Sangguniang Panglungsod Wilson Gamboa to run for mayor being the leader stated in the Bible. Kita mo, nabutang sa Bible ang ngalan niya. Philippians 2 verse 4, true leader puts the needs of others above their own. RV, thanks and God bless. Gapamati, guro si Councilor Gamboa, subong mo. Action Firing Line. Last 8:21. Action Radio City Hall Report. Unakon ko sa Action Dale Salazar sa sabat ni Vice Mayor Elsen Familiaran siniblang issue sa ining overpriced alleged mag-action. Action Dale, good evening. Sean Bray, ginhangtat ni Vice Mayor Sida Familiaran si Councilor June Gamboa nga mag-file sang kaso. Ang kaso nga mayroon sining nakitaan nga allegedly anomalya abi or irregularidad sa pag-usar sang pondo sang syudad angot sining COVID-19 response. Ini ang naging sabat sang Vice Alcalde kasunod sang pag-question ni Gamboa sa pila ka mga items ilabi na ang trash action Bray sang mga vitamins, laptop, alcohol, printer nga nabutang sa proposal action Bray sang pila ka department like Bacolod DRRMO kag Bacolod City Health Office action Bray sining 113 nga supplemental budget. So hambal diri sang Vice Alcalde ang clear diri is wala pa na bakal una ang ining mga butang action Bray kasunod nga sang Saturday gid lamang ginaprubahan ang ining pondo action Bryan. Ikaduwa diri nga pagklaro ni Familiaran na saad sa proposal nga vitamins nga pagabaklon ang indiya per box action ba yung pagabaklon kag hindi per bottle no muna siyang contrary sa statement ni Councilor June suno kay Vice LC Familiaran action ba yan gin-confirman ni Familiaran nga during votation sa virtual session sang Saturday morning suno siya nag-approve man gani no si Councilor June sining supplemental budget but silingon ti affirmative man ang iya sining vote action bray sang ginbotohan no sining miyembro sang sangguniang panglungsod. Another dring explanation ni Vice LC nga estimate pagid lamang action bray ang yara sa proposal kag kun may sobra nga pondo suno siya ini naman siya magadiretso sa savings sang syudad action bray nga amo ni siya ang ginaalat abi or gina-realign para sa mga bonuses sa ulihi sa mga empleyado sang syudad action bray. Gin example diri ni Vice LC nga kung madumduman atong ginamuno ni Councilor June nga 400 million plus nga una nga pondo action bray for COVID-19 response. No siya tigin alato para sa bugas, mga dilata ay kung madumduman nag-ECQ kita, nag-distribute kita diri sa mga food packs action bray diri sa may syudad. So sunod kay Vice LC ang 400 million allotted gid lamang action bray sa specific nga item. Amo na siyang rason nga may mga nabilin pa nga 200 million pesos nga hindi siya ma-realign para magbakal dira sang oxygen tanker, ventilator nga ginapangabay sang Bacolod CHO. Amo niya nga pagpathag kun nga
may nabilin pa nga pondo sa 400 million plus nga una nga budget for COVID-19 kag hindi siya mao sa Action Bray sa iba na nga item. Hala ang sabat ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Vitamins ng i-share, no? For me, tani, nag-upo siya during sa session. Oo, ito nag-approve man siya tapos na bipot sa radio station and that pina-poison mong mind ng tao na as if there is an anomaly going on. Nga doon ka mahal sa vitamins. So for me, gani, dapat yan ipakonsummate ko na yun. Papaklon ta ka na ito na. But on my overprice, Thailand patataso. Hindi na siya patol. Nakakita ko di box. Oo. So kasi ang box na may ulot pakita ng mga pulo o kondusing ka boxes. O, di ba? Siyempre yan, nabatian si Vice Mayor Elcido Familiaran. That's why kayo na namangkot. Giko kon sa sulod sang box to nga 2,500 pesos. Base may ara pag ito mga boxes to yung amoto yung price ni Action Dale mo, no? Oo, kaya balik ang solution, based sa personal knowledge, kaya experience man ang Action Bray, nakapakaw siya sang 390 plus. Yes. Nga same man, nga, amunay na qualification, or specification, sa ginbakal sini, ako nalakip sa proposal sang Bacolod City Health Office Action Bryan. Sige kay, laton ta na, kung magbinakal, ginman ini, kag mabakal na ginman ini, ti pangitaan ta naman kung basta ipakitang syudad din mga resibo da Action Day lang. Correct, Action Bray. Amo na ito pagklaro ni Vice Elcid nga that because 4.5 ang ginalat for vitamin C Action Bryan. Isa lang ka bakal ina, no? So pwede nga utay-utay ang matamata ng pagbakal tubtub nga ma-consume ining 4.5 million plus nga allotted for vitamins alone under proposal sang Bacolod City Health Office Action Bryan. Sa iba nga balita gikan sa Bacolod City Hall, may action Bray sang possibility no nga i-lift sang syudad ining curfew, early curfew nga 8 to 4 a.m. kag i-adjust or sa ilohon naman from 10 p.m. to 4 a.m. action Brian. So no kay Vice City ang ining proposal nagwa during sang meeting sang syudad city official supod ang nagkalinlain nga sector, business, religious, mga doktor, experts kahapon nila nga meeting action Brian nga naglawig sang 5 ka oras. So no kay Vice Elcid magluwas sina nga proposal may plano man nga ikakason or i-lift ang liquor ban nga gina-implement citywide action Brian. Pero ang ambal diri sang vice alcalde wala pa sa karon sang finality. Bangod wala pa sang new order nga ginpagwa si Mayor Bing angot sining mga proposal kag suggestion sang iba na nga sektor. Balikan naton ang tingog ni Vice Elcid angot sa curfew kag possible nga pag-lift sang liquor ban. Yung entertain si Mayor nga ang curfew mo on 10 o'clock and that i-lift pagani ang ang liquor ban. Sino idea Vice ang possible lifting of curfew, ang early curfew bilak ang liquor ban? Mga suggestion sila ka nag-come up sa kadapon na meeting sa negosyante kat sa mga doctors naton kat church dito. Oo. Nag-okay si Mayor sa sining suggestion. Until nga magwa ang iyang na executive order, mabalat. Okay. So, wala pa manggali finality? Wala. Siyempre ay nabatian ni Watt, si Bacolod Vice Mayor Elcid Familiaran. With regards sa siyempre sa HQP, kaya mo gini siya karoon ang isa sa mga hot topics sa social media, ining home quarantine pa sa siyempre ang pagliwat nga pag-usar diri sa may syudad. So ang ginhalinan sang siningay reaction bright amo ni siya ang mga series of meetings sa city officials supod na mga experts, mga doktor nga nagapangabay wala ako mahimo ma-MECQ kita or ECQ action Brian at ibangod may mga nagasunggod man ang business sector in kaso nga mag-upgrade ang aton sining status bangod maapektuhan ang ila sini nga negosyo action Brian. So isa diri sa nakitaan nga policy sang syudad amo ni siya ang pag-reinstitute action Brian
dawat nga pag-usar sang home quarantine pass from September 3 to September 15, 2020 para malimit ang movement sang tawo nga hindi maapektuhan ang mga businesses or hindi magsira ang mga negosyo diri sa may syudad. So hambal din ni Vice Mayor Sid Familiaran na panagtag na ang mga home quarantine passes sa mga punong barangay. Ang punong barangay amo ang magaperma, action by original nga perma, kag sila ini maga-distribute house to house, and by September 3 maga-take effect ini. O galing wala taya nagwa formally action by ang executive order akon EO ni Mayor Bing nga naga-establish sa mga guidelines sa sining usage sining home quarantine pass action Brian. Sining onti na unagwa ang HQP since damo ang gin-imprenta kag amo ni sa karon ang ginasakuan sa mga barangay since meron isang control number kag isa gid lamang sa isa kabalay ang ihatag action Brian, pero apat kangalan ang ibutang sa HQP. Ang main holder ibutang sa tubangan ang ito ngalan kag ang alternate or tatlo kay bantang members ng family sa likod naman ang ila sining ngalan. O galing ti ang Mayor Bing sa video message, hindi pwede dulungan sila nga magwa kundi one at a time lang sa gihapon action Brian. What if be karon I don't know kabe idea action day. What if be karon sa sulod sang puloyan duwa sila nagatrabaho abe isa lang ka card? Kung nagaobra ka action Brian ay hindi mo kinanglan sa home quarantine pass. Certificate. Hindi mo kinanglan nga imo silingalan ibutang sa HQP. Kundi kung nag-obra ka sa BPO, hindi mo kinanglan nga ang ngalan mo ra sa HQP. Kundi kung may checkpoint makalabay ka dira, yang imo sining nga company ID enough na action bray nga evidence or ipakita sa mga officers naton nga nagatrabaho kaya sa nga company since tanan nga negosyo bukas man tanan nga mga businesses diri sa may syudad was nga i-re-implement ining home quarantine. Ang pinaka simple ko din nga paghangop ang ibutang tada nga ngalan ining wala sa mga trabaho nga nagaginuwa sulod lang sa Puloy Action Day, no? Correct, action, Brian. Amo ni siya ang ibutang sa HQP. Kay basta tanan nga nagaobra, kay iban dira nga concern action, Brian, kung nagaobra ka ti base kinahanglan pa HQP, hindi na kinahanglan. Pero kung ang company mo wala naga-issue sang ID, pangayo kagid action, Brian, sang kopya sang business permit sang negosyo nga imo sini nga ginatrabahuan. Or kuanay ka certificate halinda kay boss mo nga empleyado kada. Pwede gid action, Brian. Kag kung night shift ka, amo na ang isa sa mga pangitaon sa authority naton ang work schedule nga during curfew nagatrabaho kaya like security guard sining mga convenience store kag iban pa diri nga establishments nga naga-operate gabi tugtog kagahon. Ang question ta diri kun hindi ka bakulod non paado ka rin makasulod anong kinahanglan action day na istorya na ni na-mention action Bray sa video message ni Mayor Bing nga kung hindi kaya sa bakulod nga luwi ka di magsulod ang importante ang purpose mo diri is essential o kung importante kag valid ang imo sining rason action Bray nga magsulod ka diri sa may syudad. For example tagabago ka may importante ka diri nga hikuton sa may syudad amo na siya ang valid or pwede. Kaya actually ginahimo naman gani sa Cadiz ng ligad to sa Escalante or Sagay kung di ko magsala, no? Kaya ang ginaulat sa Connection Bright ini magwa ang formal nga executive order para at least may ragid bala sang specific nga guidelines kaya hindi ma-confuse ang public. Although ang ginapang mention sa mga city officials naton amo ni siya part ni siya sang guidelines kagati mas mayagid kung may formal executive order na action Bray para sure bulgid bala kag may basihan or guidance ang tawo. Gusto naton ni klarohon kay kabalo ka may naga-question na sinimo, no? Ang matabo sini daw ECQ gid siya, no? Daw ECQ gid siya. Pero ara tiya sa MGCQ Action Day, no? Correct, Action Bray. Yes, kumag tawon tagid sa akon nga pagpati if ma-remember sa aton siya mga utod nga ginatagan sang emergency power diri si Mayor Bing Leonardia para makahimo sang iya kaugalingon nga diskresyon sagod pa matukan or matapna ining paganhagan sa kay COVID-19, right Action Dale? Amo siya ang emergency authority nga nagagrant kay Mayor Bing sang power or federal action Bray nga mag-implement sang additional nga mga health protocol para ma-address ining COVID-19 pandemic. Amo na ni siya ang ordinance to nga ginpasar ni Councilor kung ginduso ni Councilor Novero.
amo na siya action, Brian. Kaya yung iban kada mo, biga question, may sari-sari mo siya nga, ang daw hindi man niya alinsunod ini sa guidelines, alin sa National IATF, ano na yung kay Mayor Bingman. Sili ko ba siya nalipat, sila nga may ara sang ordinansa, nga ginduso sadto, nga hatagan sang power si Mayor Bing Leonardia para makaimo sang kagalingon niya nga tikang, kay ti ang IATF sa national, duway man ga sa Pax Bacolod, despite sa aton nga situation subong, ginimuan paagi sang syudad. Tiyan mo na ning result action dahil. Yes, action, Brian. Actually, karon nagahulat ang mga city officials nga magwa ang formal nga recommendation sa National IATF kung ano ang next nato action, Brian, nga quarantine status diri sa may syudad. Since August 31 subong, amo ning natapusan nga adlaw nga mag-end supposedly ang modified GCQ sa syudad kag depende kung ma-extend bala or ma-upgrade ang quarantine status sang syudad sa Bacolod. Okay, amo na naka-EO na ganing probinsya mo nang extended ang ila sa MGCQ until September 15. So possibly tonight may EO man nga bago action din no? Action, Brian, kay mag-expire na mo. Mag-expire na ang actually ka-apat nga extension kung di ko magsala sining MGCQ kaya ang syudad nagahulat kini action, Brian, nga una gidi ang National IATF until kita nga mag-declare diri or magpagawa si Mayor Bing sang executive order. Wala gid mabalaan kaya malibay sa advice may initial ka mga info kung anong matabo sa syudad by September 1. This is action, Brian. Wala gid sila sang ideya action, Brian, kung ano ang matabo or next nato na quarantine mode diri sa may syudad. Pero dako na ning tsansa kay ti napanagtag na gani mo in short una ang kalisa sang sa kabayo. Manisya. Correct action, Brian. So, sa karon ang ginahulat, bantayan lang sa mga action natin kay possibly basi kagahon bala maggwa ang bago nga executive order. May mga time action, Brian, nga alauna may mga press briefing or public address ang presidente sang Pilipinas. Pwede man nga buwas na ni action deal kiti advance na paghatag sa mga cards gani mo So, action, Brian, ang target gid nga date September 3 gidya. September 3 to 15. Wala pala siya sang changes or pagbago sa sinang schedule based na sa mga video message siya nagintagwa ni Mayor Bing Leonardia. Diri sa aton so far daw hindi nagin man tama mag-action deal sining card nga iniyokon na HQP ni nagyanta naman ang palamkutan lang hindi ni siya synchronize subong mo sa province bala. So ang question sini ang mga borders kung sa sino ang kwalipikado nga magsulod sa Bacolod, sino nga taga Bacolod nga pwede makagwa dito sa iban nga lugar. Amo na ning hulaton naton action del. Action, Brian. Kaya yung mga amali Mayor Bing nga mayara man sang exemptions kag siya ti Hulton ang formal nga executive order action, Brian. Actually feeling ko ginahulat ti action, Brian ang recommendation sang National IATF antes nga magwa man ning EO since September 3 dumera pa sang enough nga time action, Brian regarding sining topic sa HQP kay kuntat ko kaya nga barangay dito sa syudad ti dako man nga ay house to house daan ng pagpanagtag sining quarantine pass. So why man niya mag-amon nga sitwasyon action day lang gina-expound tablang istorya kay kadamo gid sang daw nagapamangkot kay hindi sila pero may ara gid sang gusto na hibaluan. So sa mo nga situation kay hindi man kita under sa ECQ, MGCQ kita pero may home quarantine kita, why ni ayuda? At action, Brian, may ang syudad may sang standby nga mga food packs pero allotted action, Brian for lockdown area. In kaso nga may mga lockdown, may iya sang sadrika venue sa syudad nga sinako-sako ka mga food packs action, Brian. Klarohon tani wala ayuda kay sanang balta kay na ang nagatrabaho pwede malangani kagwa mo. Ang ginapugngan ta diri ang wala gid trabaho nga nagalibod suroy lang. Amo man ning punto diri sang QPAS action deal mo. Correct action, Brian. Ay hindi niya ang syudad nag-implement kundi mga doktor. Mga doktor niya, mga eksperto on the field action, Brian, at sa medical field nga sila nga kung may moti i-limit or regulate ang movements ng tao o galit ang iban na ako lang sa pag-incendi action, Brian kaya binila pinagusto lang ang safety officials. Hindi kay kabalo ka si Mayor Bing pamati niya sa mga laygay mada sa mga doktor. Actually sa nagliligad pa nga mga ginaayo sa mga doktor naton diri subong lang gid na pinsaran nga ti amo na lang ning himuon ta kay kuno laton ta nasyonal hambals ni Virgin to gani ay naso to naghambal sang ligad to nga way pamanta kalambot sa parameter nga pwede na gid i-secure liwat mo. Si
Regional Director Convocar Action Bray. O si Convocar nakamuno man sila sa layo pa kamuda no sa sige lang sustiniron tala ni anay. So muna Action Bray no kay actually kung may mga virtual meeting ang mga city officials hindi lang yung isa or 2 oras nagalawig Action Bray 5 no to 7 hours usually ang ila sining nga pagsinapol kod ang business kag religious sector kag siyempre ining mga Dr. Daton no nga nagapanguna sining COVID-19 campaign. Delegate lang kay si Lloyd Blawa balaya ay gapamuyayaw mo ni si Lloyd sa aton Action Dale. Man sino nang ginabuyayaw mo? Ako si Dale o kon ang taga syudad? Amalya uta. Amalya yuta. Amalya nyo. Din ang insakto nyo nga, din ang insakto nyo into kaugalingon nyo. May paniguro pligo, no? Amber. Kaya ito nila gina-present Action Bray, mga base niya sa mga interviews sa mga city officials doon natin, nga ginapalambot natin. Hindi, why kita yaga pahamak di Action Dale? Kita dire sa radyo, before kita magambal, ginatunan tamanak mo. Pero, talaga ginahambal ta dire, aside sa aton nga mga opiniones dire, gasalig gigitaya sa otoridad, hindi kita magpinagusto lang dire Action Dale. Amo nang ibutang da sa mga kukuti, sa mga listeners naton nga kurto ang huna-huna Action Dale. Correct action na Brian. So sa Action Bray tayo mo lang pinaka-latest natin nga sitwasyon diri sa may syudad sa Balantayan diri ang next na nga quarantine mode sa LGU sa syudad sa Bacolod. Sige. Mga update sa balita gikan sa Bacolod City Government Center ang ka-action niyo. Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action Dale Salazar, balita gikan sa New Government Center. Sa isa ka puloy-an, 4 ka tawo ang ngalan nga ibutang sa isa ka card. Ang pinaka main author dira, ang pinaka subject dira amo ang kung sino gidang madalas lumabas bala, no? Do kanta ni Kim Cho ba? Tapos ang sa likod ang 3 mga supporting actresses la na sila kon supporting actor da. Inabalang daw galain matiyag to sang main author da. O ikaw to anay bakal donoy, manibla para maintindihan nyo gid, no? So ang pinaka main purpose ni COVID-19 gyapon ni. So, why na tadi dapat pa nga kontrahon, no? Kaya kung sige tadi kontra, di sa San si COVID-19, no? Abang ang gobyerno na nga himo tikang. Actually, naghimo tikang sila kung paano tanay contain. Tikon, kamo dira daw hindi pabor, daw more on kontra pa kamo, abi, himo kamo solusyon sang inyo, be? Ariyo, may nag-critics action Henry kay Kwan, kay former 3rd District Congressman at now consultant sa Negros Occidental Albi Benitez, sining nasambit nga swab testing nibla nga Gismel nibla. Bukod sa mga trolls ka mga kritiko sa iya, kay muni muna. Simple lang sabat ni Benitez sila. Kung daw hindi kamo nanamian, kag daw hindi kamo pabor sa ginhimo namon nga mga opisyal, may solusyon kamo da. Abi, share nyo man ang knowledge, abi, kamo dibihimo, bisan tikang kung may ideya, kamo nugay, kamo kasagi ka kritikar da. Action Firing Line. Correct, ina. Ambal niya, stop complaining, blah, do something. Amo na simple, untat sa reklamo, ka maghimo, kamo tikang. Ti, pareho sa inyo, nga ultimong civilian, nga hindi man kamo makatag solusyon, kay way man kamo power authority, kay action hands, isa lang gid mabulig action hands, kooperar kamo sa gobyerno. Action Firing Line. Stop ang reklamo, cooperate sa gobyerno, pahimuyong kamo sa inyo puluyan. Action Firing Line. Sagi pa kung hambal dang ibisan isa gani ka kusi daw ay makamo may mabulig. Tidra na lang kamo ang bulig nga mahimo nyo magsunod sa gobyerno. Action Firing Line. Ibisa man kinaano ya ang kabuhi taya pagwa mo di sa kalibutan na bilong ng kabuhi ta sa panggobyerno. Action Firing Line. Dapat amo nang tun-an nyo gid, no? So kung may i-critics kamo da, critics lang kamo pero ti gobyerno ini. Sundon tagid ina. Action Firing Line. Kung hindi, rally kamo da. Action Brian Warden. Action Firing Line. Ang ningabahin maka-action dulong sa aton sang Evergreen Herbal Capsule ay nagabalansi sa lawas ang tawo plus mga pamatian namon ginasandigan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga Try ko lang buton section Marlon Hinobiya sa probinsya Makaksyon. Plus, kung may explicar tani karon or mapa-explicar na naton karon dugay ang dali lang siya pakadlawa ako anay ha. Kaya nagaluhod man sa dayon galiyo ah. Ano to ino-explicar ko gani? Ambulance. No? Ambulance ang talisay. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing! May gabi liwat sa aton sini nga mga utod ano. Si George Gargasiran katahom sang punto magsulbray amo gina ang sakto masunod na lang kita kay wala man ta mamahimo kung magsagi kita ka kumod may gabi. Correct? Sagi ka na kumod, di mo ay ka man maambag na bisan isa ka istorya. Si Ronald po correct ginaiya. Oh, imagine mo na. O si Lloyd nagbalik ang nice boss Brian. Amo ginanamian ko sa imo mo na. Kailang bisan di ka manamian sa akon goods lang og yapon. Merly Dolido Magallanes, Orlen Vergara Hinsole naga-monitor man. Ochi Humayaw, tag 499 lang na noy. Nagbakal ko ligan adlaw ang kuan alcohol ni Groay no. Si Carlito Lukot, Action Brian, kung magpa-victorias kami ano ang kinahanglanan. So far buwas kag sa dos do ay paginman sa mga changes. Sa tres pa masugod di ang XQP mo. Banti-bantayan lang di saman ha. Sir Carlito Lukot, sir. Rapido Linta, Perty price nila ba triple sa price, anay na booking, wala pa mabakal. Ha. Kung wala na booking, bakal na natani dayon. Kao naman sa buhay. Ananias Borden, kilala ko ni. Hindi kamo kadungan lakat kay isa lang quarantine kung pariho kamo ga obra tungaon ang apas. Hindi. Kung ikaw ga obra, why kaya QPass? Kay may ID ka na. Sot Noek, anong Sot Noek man? Iram Ail, Haley Morania pagpamati di mo kanami siya no. Grabe. Obi-Wan Kamuti Action Bride daw nagklaro pagin no. Wala gali overpriced, instead budget padding ginobra nila daw red card na sa kuwa kay sino ayhan makadto ang savings. Ako gintago-tago ko lang imo ginbulandak mo gindo Obi-Wan Kamuti ha. Parte ka gina. Bingski Dagumboy, good PM Aksubray, watching live from Villamonte to Mandok sang barangay Manghanoy, La Castillana. Shout out sa family Dagumboy. Keep safe and God bless you always. Salamat. Hilda Minerva, mga kurakot ng opisyal, kabay pa madapuan COVID-19. Ayaw, maluoy ta. Para mabatsyagan nila man ang ginaobra nila. Akig mga tao, no? Si Joanne Mill, good evening, Exxon Bry, watching live at Victoria's Heights. Victorina Heights. Stay safe. Joseph Pacifico, good evening, Exxon Brian. Gamonitor kami di Subong Barangay Baliwagan, San Enrique. Horada, Magbanwa, Sintos, Sorbito, Nochepo, kag Pacifico family. Thanks again. Grace Mithon Cousins, grabe ang bilid Doliar, Exxon Brian. Jarinians Pangantihon. Good evening, Exxon Brian. Ask ko lang tani kung pwede kami nga taga Binalbagan nga taga Bacolod or need panamon ang barangay certificate or health certificate. Hulaton tagin ang EO ni Mayor Bing, no, kung anong pwede tada. Jeff Chavez, correct vice gid na. RG Flores, Lara, hindi man sila transparent sang budget, gingasto nila, sekreto man lang na nila.
Ay, L.A. Muhar, Councilor Gamboa, pasaka ka sunugay press release. Jeff Chavez, Jackson Bray, nano na siya man, putak na siya dayon man. Sadya sa ilaw. Rosana Johnson, good PM Action Braiga, monitor kami ni Jovita Avenue. Great lang si Laila Solidong. Thanks again. Grace Methon Cousins, Araman. Kativer Araman. Jasper Biligorio, good evening Action Brian. Ang halin sa Iloilo, pwede nakapuli sa Bacolod, mangkot lang ko tani. Baway pagidbiyahe, no? Jocelyn Libo, on this po Araman. Si Rose Guevara, dalon ko na lang si Pico CR para batian ko ang interview mo kay Vice Mayor Familiaran Aksumbray para updated na ko. Salamat. Tabil-tabil yung cellphone niya. Umunang grabe nga managpamati mo. Jobren Mones Ordinario, watching the Terminal 2. Manila, hulat kami isang flight namon Puli Negros, Sir Brian. Daw mga 100 kami di subong taga Negros, Mapuli. Ay, gali ka. Sige, halong ka mo ha. Mga what time ayhan ka mo maabot diri, no? Sherilyn Oro Javier, good evening Sumbray, watching live. Keep safe and God bless us from Santo Niño, Barangay 2. Salamat gid ra sa inyo. Jenny Sol de Villa, salamat gid. Si Milo Hoyatin Amit, Action Bray, watching upod ko si RJ Nico Cassandra Amit. Salamat. Sotnik Ariam Ayram Ayel. Aslang ko, sir, ga-work house helper diri sa Talisay, pero Bago City, Puli. Paano kami kapuli kay wala man ID ang obra sa sulod balay? Ngayo kamo, Kwan. Ngayo kamo sa sulat sa inyo, sininga boss da, sa inyo nga amo. Naamo na. Pirmahan niya dayon. Ha? Resley Tan, good evening. Ang may negosyo ya. Anong butsilingon ni Maman? Alison Acebido, Action Brian, good PM, papaawagan sa barangay captain sang Santa Cruz. Kaya migin lockdown sila, isa ka pamilya, tapos wala nila ginhatagan pagkaon. May duha pa ka bata nga gamay. Ay na, no man. No, tabo naman. Beverly Anwales, good evening Action Brian. Monitor lang kami di sa araw. Salamat. Miles Martir, Araman. Si Lloyd. Ara naman si Lloyd. Salamat gid Lloyd. Si Lloyd Ara liwat. Shout out Idol. Manaplahan nun. Tani mabasa mo niya. Salamat gid. Basaho na yung Idol. Pretty Mahilom, Action Brian. Keep safe watching here. Lopez Housing, Barangay Cabog, Bacolod City. Salamat. God bless. Jenny Soldevilla, classmate watching here sa Magsungay. Good evening. Ay, classmate ko. Si Michael G, maayo nga announcer ni maalam. Kuha mo gid tipo ko nga karakter. Thank you gid sir sa imo sa nga compliment sir, ano? Okay. Toto dako mihika. Advice Mr. Alvi. Advice Mr. Alvi Benitez, Governor Bolacson, Mayor Bing, Leonardia, mayo guro butang kamo dira suggestion box sa gwa sa inyo opisina kag pangbasahon permi. Kay kita ko kabudlay gani palapit sa inyo. Sa kon nakita layod kag kabuot Japon sa pagpanggobyerno sa Bacolod kag sa Negros, ano pa ang tao wala ginasunod ang damo ang wala gafalo. Amo ba ini ang sitwasyon abi dungagi niyo pagpang strikto? Kita ko mga tao hindi diri sa Negros kundi sa bilog nga Pilipinas na sobrahan ulo kag ang government mag kabuot Japon ay nanuman. Habalya striktuhan nyo pagin todo. Alison Acebido, nagapangayo sila bulig kay wala sila pagkaon, wala gatas, ila bata kay hindi sila kagwa. Ay, grabe. Namit na Ma'am Alison kung ma-personal mo ko chat sang number, barangay, no? Base ma-personal. Sa Maldito, kubla. Oo, check nyo lang. Si Kurt Jam Guevara, wala mo ba sa Action Bray how? Di dapit ma'am, sorry gid. Base nalapawan ko na. Pasensya gid ha. Aisa Barbia. Idol ng gabi, mangkot lang ko, tani may biyahe series, buwas Bacolod to Candoni. Ang series daw gabiyahe naman lang. 3 na lang ko. Tapos last na dayon, why na ko dayon ako? Last na lang. Why na ko dayon. Sige. Formula.
isang banwa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita ang dala inspirasyon aksyon radyo bakulog man sa gihapon patayon aksyon radyo bakulog saludo sa imo patayon aksyon Padayon kabulaga pamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:54. Gina-endorso naton sa inyo ang DTX 500. Damay tatlo ini ka anti-diabetic properties chartin nga nagapanubo sang glucose visin nga nagakontrolar sang imo sini nga blood sugar. Kag polypeptide nga may kaangay sang epekto sang insulin mga kaaksyon. Gamiton nyo ang DTX 500 para sa kompleto nga management sang liver detox. Mag DTX 500 kay may ari ni siya na endorso pa kabid sa Brian Morgan, Aksyon Firing Line. las 8:56, bao na lang alang ko sa akon nga pagpresentar sining ambulance bala no sang Talisay City mga kaaksyon. Actually na interview ko kahapon si Mr. Geoffrey mga kaaksyon no Gutierrez. Amo ni siya ang officer in charge sang DRRMO sang Talisay no. Pabosan ko na lang ni no. Kami ara siya diri sa explanation no. Pero dali gid lang gamay lang gid niya. Kuaon ko section Marlon Hinobia. Lipot lagi gid panahon kay importante man niyo ang EO para sa Negrosanon. While ga-contact kita kay Action Marlon, may gabi lang kay J-Boy Narvaser paano kami bakal sang ginabaligya namon sa Bacolod pareho sang RTW kagiban pa nga taga Valladolid no. Amo nang Holton tagid ang EO ni Mayor Bing para maplastar tagid. Si Carniel Ron Manaay naga-monitor man, Rinan Aloro Rico, good evening Sir Bry, watching live, Sitio Kabungbungan, Barangay Sag-ang, La Castillana. No? May gabi man naga-monitor man subong gabi, mga utod naton, si kuana sa Togisan, no? Barangay Pandanan, Don Salvador Benedicto. Salamat gid sa pag-monitor. Baw, bilog na binuro, ha? Mayang gabi lang kay Mama Nita Turbela, si Baby, si Tita, Nene, Tito Alex, kag Mama Isak, naga-monitor subong. Halin kay Maymay, kay salamat gidra sa niya. Sige, las 8:58 gamay lang niya. Ayon ko sa Action Marlon Hinobia. Capital Reports. Action Mar, mayang gabi.
So nabray bali extended or ginpalawig ni Governor Pong Lacson ang implementasyon sa Modified General Community Quarantine kung MGCQ sa Bugos ka Negros Occidental. Bali pag-o ini nga Executive Order number 20-43 nga nagapalawig sa saring MGCQ umpisa Setyembre 1 tub Setyembre 15 action bray duha malang ni kapahina dag sa saring una nga pahina dali na sa action bray ining mas testing balang hagin patagayon sa Sudal Sang Talisay, Silay, Bago kag sa Banwa sang Morsya. Sa section 2 nasa Admandari ang moratorium sa tanan nga mga domestic flights kag si travel bali suspended ini action bray September 1 to 7. Ang rason kung nga nag-ayo sila i-suspend ining biyahe sa aeroplano kag si travel bagod man sa saring mass testing nga din patigayon. Kay ining mass testing pananglit nga mayara gid man sang positibo action bray dito na ang ila sa diretso sa quarantine facilities. So dapat i-preparar ang quarantine facilities parang may butangan sa magpositibo sa mass testing. Ining mass testing sa mga gabi may gin-release sa sobray nga datos ang Provincial Health Office lubo ang ang turnout kundi ang target ng sobray 5,000 di ang turnout siniho way sa kalapot 2,000 ang halin kapon tub subong na oo halin kapon ang total action bray 1,910 lang, 1,910. Kaya kahapon August 30, nauna gali aksumbaray ang Talisay, kag Silay. Silay, Sa Talisay, 725, sa Silay, 431. So mga adlaw, August 31, sa Bago naman kag Morsya. Ang sa Bago, 318 lang. Duko damo bada sa nagpositive gani? Gani, i-check tag sumbray buwas ang mga alkalde sinikon ang rason kung ang gamay sang turnout. Ang sa Morsya, subog maning adlaw, 436. Sa Morsya, daw ka minimal na sa nagpositive action mark? Oo. Ang total, 1,910. Kung porsyento, ang sumbray sa target na 5,000, matupa na isa sa mga 40. Tub 45% lang. Dra lang asta, so, waya aksubaray malapot ang 50%. 50%. So, manisa, manisang specimen collected, tapos sila kung namumani ka na mo ng mga tao, again pangkuhaan sang swab test. Mayo tani, kung amo lang silang gina-trace naton o ginapangita naton, ti okay, gijutay lang. Galing kaya sang iban, way gibla nagkalalad to, action marhaw? Gani man, siguro may aksubray sang rason man kung nga amo ni kadutay. Why pa di aksubray ang ginatawag nga contact tracing pananglit nga may magpositive sila. Kaya din kanamoon nga mga tao ni Mel 210 gin-abisuhan ay sila sobray nga stay at home sila anay. Yes. Samtang way pa magwa ang resulta. Di da sigay ba ang resulta kay hatagan ang sobray na siyang siyang prioridad Yes. Siguro masunod ka adlaw, duha o tatlo ka adlaw, babalaan ang sobray kon pila ang nagpositive kumayara gid man kasi ding 1,910. Kalayo diferensya may bakolod da 400 4,003 pa sobra action mark no? Gani man. Ako yang turnout sa Bacolod City. Tiiniyo sa probinsya sa Nukdubugid. So why na action mark sang dugang pa abibuas why na gid? Mabalaan tani action bribe was kung ano ang maging statement ni importante siguro boss base kung matinguan naton makuhaan sa reaksyon si Governor Pong Lacson gid. May kantanan sila or ang survey man dara ang spokesperson nila o ang ila sa nga pagkuha commander sa nga PIMT or basic pa man ang action bribe makapagwa man sa statement si former Congressman Albi Benitez Bla. Kaya man inisyatibo ni sa provincial government mo. Yes. Ugaling ang target nila wajid malabot. Kasing kubel. Bisan tunga why? Bisan tunga wajid. No? Sa manin. Ang balitagikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-action yung action na Marlon Hinabaya una sa balita una sa action sa Bacolod. Action Radio. Action Firing Line. Sige, no? Way kalambot, no? 1,900 lang. Purtik layo sang distansya ba?
Ano man, way nakapalabot sa mga barangay, way na-inform, ano man, lack of information, coordinate, check na ito ni Buwas, ano, kung nga ano kalayo gid sang distansya. Ang way ko nalambot basa, pasensya gida, kulabos ang oras ta, no? Upod sa bugos nga pwersa sa Action Radio News Team, ini sa Action Brian Morden, naghilibati tabwa sa magyapon ng istasyon kag oras. Nagapasalamat gida. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,